malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga Ang dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 7 sa bulan sang Marso sa nito 2022. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Madamo nga mga motorista naghingagaw sa pagpatughong sang ilang salakyan antes pa man ang oil price hike buwas sa kagahon. Committee on Transportation sa City Council nagpanawagan sa mga transport group nga hindi magpagamit sa ginaplano nga transport strike. Grupo sa mga mangunguma nagpanindugan nga tiun na gid agod nga suspendihon ang excise tax sa produktong petrolyo. Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia natala na nga mag-anunsyar sang presidential candidate nga iya suportahan sa May 9 elections. Joint Security and Control Center sang Negros Occidental nagsapol na agod istoryahan ang pagsugod sang local campaign period sa 2022 elections. Parish Pastoral Council for Responsible Voting nagpanindugan nga may kinamatarong ang pari nga magpabutyag sang sentimiento sa isa ka kandidato. Amuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines sa karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Ipalantaw sang pinuno sang Committee on Energy sa siyudad sa Bacolod ang mga gasolinahan matapos nga madamo ang nagpadangat sang reklamo bangod tuman nakataas ang presyo sa produktong petrolyo apisar nga wala pa nag-take effect ang oil price hike. Kay nasang udto naglibot ang Bombo News Team kag nakita nga ang diesel ang nagdangat na sa 55 pesos and 80 centavos ang kada litro samtang ang platinum na ang nagdangat sa 61 pesos ang kada litro. Madamo man yang naghingagaw sa pagpatughong bangod sumugod buwas maga-take effect na ang ginalauman niya pagsaka sang gatong. Naibaluan niya ang diesel ang magasaka sang 5 pesos and 40 centavos tubtub 5 pesos and 50 centavos kada litro, samtang ang gasolina magasaka naman sa 3 pesos and 40 centavos tubtub 3 pesos and 50 centavos kada litro humalin sa Marso 8 tubtub 14. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Archie Baribar, aminado siya nga wala inisang kontrol kung paghahambalan ng presyo sang gatong apang mahimo ini nga makakalibrate sa delivery sa idalom sang ordinansa nga ginpasar sini sadto ginpahayag man sini nga kinahanglan lang tawo ng mga pagsaka sang presyo sang gatong bangod kon mapadayon ini makatuga ini sang duga nga problema sa syudad. Suno kay Baribar diskusyonan nila kaupad ang Committee on Trading kag ang iban pa nga mga opisyales sang syudad ang nasambit nga problema agud mahatagan sang solusyon.
That is something worth looking into, no? Kaya kung ang Botang Balon wala pa gali nagpinasaka na sila, no? So kaya hindi sakto nga palakat. So we will look into that, no? Yang siguro ang aton nga Committee on Trade, we will involve our Committee on Trade sa bahin sang pricing. Kaya man we cannot tolerate that kind of practice, otherwise we will have disorder and chaos in the city. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar, pinuno sang Committee on Energy sa sangguniang panlunsod. Nagapanawagan ng chairman sa Committee on Transportation and Traffic sa syudad sang Bacolod sa mga drivers nga hindi magpagamit agud nga magpatigayon sa transport strike bangod sila man sa gihapon ng mapierde. Suno kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos sa tion nga hindi magbiyahe ang mga drivers, sila man ang magasuper bangod wala sila sang kita. Gimpahayag man sininga kun ang modernization program ang rason sa United Negros Drivers and Operators Center kun undok ang rason sa pagrally sa mga ini wala mahimo ang local government units ng Bacolod bangod ang modernization program sa mga jeep ang national policy. So kay Ramos nakahimo naman ini sang resolution kag napasar naman ini agud mahatagan sa provision ang modernization program kag napadala naman sa Land Transportation and Franchising Board. Sunod diri ang tanan nga mga concerns sa mga transport groups sa syudad nga pamatian niya ini ka gina-address. Sunod kay Ramos, dapat ang mga representatives ng party list sa Kongreso ang ginakutot sa mga ini agod ang modernization program ang mahimuan sang solusyon bangod kun diri sila magpatigayon sa strike sa syudad sa Bacolod, hindi man sila sa gihapon mabatian sa national government nga nagapatuman sa nasambit nga programa. Samtang ginpahayag man ni Ramos nga hindi man mag-upod sa protesta ang Federation of Bacolod City Drivers Association o CONFEBACDA kag sentrong samahan ng Super at Operators Negros o kon SS Stone sa nasambit nga strike. So mga diverse, no, hindi tayo sila magpausar. Kahit kung yung kasulubiyay, sino na masuffer? Ang masuffer sila kaya wala sila income. Ay man sa mga liderasyon nila. Ako kabalogin ko, hindi man na operator, hindi man na driver. Sino kasi ginausara na sila just to make a noise. Ako na yan, ano nga concern nyo yung pamatiyan sa LGU? Ang kabayan sang pahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Transportation and Traffic sa sangguniang panlunsod. Nagapanawagan ng tagpamabas ang bantay bigas sa presidente sang Pilipinas nga gamito ng kinamatarong sini sa pagsuspende sang excise tax, value-added tax ag oil deregulation law. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Cathy Estavelio, madugay na nga nagpanawagan ng mga mangunguma kag mangingisda nga mahatagan sila sang ayuda kasunod sang pagsaka sang presyo sang gatong. Kung sa diin nagaresulta man sa dugang nga pagsaka sa mga ginagamit sa mga mangunguma kaangay sang abono. Suno kay Estavelio, ang mga balaklo ng lunsay nagasalaka apang ang humay ang ginabaligya sa mga ini ang wala nagamahal. Sunod diri ang cash aids nga ginapanghatag sang gobyerno. Ang ihatag sa ila ang dapat nga gilayon nga ihatag sa mga mangingisda kag mangunguma bangod madugay na nila ini nga ginapanawagan. Nagapangabay man ini nga kuntani ang ayuda ang mabaton sa mga mangingisda kag mangunguma ang dako man nga bangod man nakamahala mga nagapanguna nga balaklon. Ginpayag man sini nga ang dapat nga ang Department of Trade and Industry o DTI ang magapatuman man sang price control. Samtang ginpayag man sang tagpamabas ang bantay bigas nga ang 5,000 pesos nga cash aid nga nagikan sa sobra nga tax ang ginbayad sa rice importation ang madamo man ang wala nakabaton. Naibaloan niya ginpahayag sa Department of Agriculture o DA nga ang fuel subsidies para sa mga mangunguma kag mga mangingisda ang iga panagtag sa ulihi nga semana sang Marso o kun una nga semana sang Abril. Suno kay Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, 162,000 ka mga corn farmers kag mangingisda ang makabenepisyo nagikan sa 500 million pesos nga subsidy. Ang kada benepisyaryo ang makabaton sa 3,000 pesos ag ini ang ipanagtag paagi sa debit card. Ang pahayag sang DA ang kasunod sang ginalauman nga big time fuel price hike. Subong nga semana kung sa diin ang diesel ang magasaka sang 5 pesos ng 40 centavos tubtub 5 pesos ng 50 centavos kada litro. Samtang gasolina magasaka naman sang 3 pesos ng 40 centavos tubtub 3 pesos ng 50 centavos kada litro humalin sa Marso 8 tubtub 14. Samtang nagpasiguro man ang Department of Energy nga ang ginamo sa tunga sang Ukraine kag Russia ang wala sang direktang epekto sa pungsod.
nananawagan tayo sa gobyerno kay presidente no na i-exercise niya yung kanyang karapatan para pigilan no mag-impose ng price control dun sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Ganun din ang punot dulo din naman dito yung hindi pangunahin yung gera sa Ukraine kundi yung oil deregulation law, yung excise tax, yung EVAT at saka yung train law. Ang kabayan sa pagpayag ni Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavelio. Samtang ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga i-anunsya niya ang suportahan nga presidential candidate sa husto nga panahon. Hayag naman nga ginaako sang alkalde nga si Davao City Mayor Sara Duterte ang vice presidential candidate nga iya pagasuportahan. Ang dugang nga detalye siniyari sa report ni Bombo Ann Sindol Surilla. Wala na nga magdeklarar sa iya pagkasuportahan nga presidente si Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia sa nagakaigo nga tion. Sa kumpirmasyon sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, in due time ideklarar na sini ang iya presidente apang ginkumpirmar sini nga ang pagsuporta sa kandidatura ni Vice Presidential Candidate Sara Duterte ang human na. Patag sang alkalde nga kabahin man sang konsiderasyon sini ang desisyon sa iya party mates o kung makaupdanan sa Grupo Progreso. Suno pa kay Leonardia nga wala pa sini na finalize upod sa mga party mates kung sino ang ila suportahan nga presidente. Yari ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. In due time. Yung Vice President is Sara. Yeah, nakakommit na ko kay Sarah because I believe that first she deserves that. She is qualified for that. In terms of concern for Bacolod, klaro nga si Mayor Inday Sara Duterte has given us special attention. She has been here a number of times. She was even here last December and she stayed with us for 2 hours. So we believe she should be the Vice President that we should have. That is not only good for the country but also good especially for Bacolod. Mayor, hindi mo president. We are still talking about that. I do not want to preempt anything, so let me just make that statement. We are talking about that and we may make an announcement depending. Hindi pa man makakumpirmar si Mayor Bing kung makadesisyon ini antes o kung mismo sa Marso 11 bangod sa nasambit nga petsa, amuman ang pagpatigayon sang campaign rally ni Vice President Leni Robredo sa Panad Parking Stadium sa probinsya sa Negros Occidental. Naibaluan nga una na nga nagdeklarar si mayoralty candidate Albi Benitez sa iya suporta kay presidential candidate Bongbong Marcos. Balita, nagikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Ann Sindol Surilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Samtang sa dugang panato niya mga balita, nagpatigayon na sang meeting ang Negros Occidental Police Provincial Office o Konokpo sa Joint Security and Control Center o kan JSCC nga ginapangunahan sang Commission on Election o COMELEC kung sa diin ginahambalan ng sitwasyon sa mga syudad kay kabanwahanan sa probinsya kasubong man kung paano magpangampanya mga local parties ang 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, tagpamaba sang Nokpo, naglatag sila sang security plan sa tanan niya mga local government units o LGUs. Sunod diri ang mga kapulisan sa mga syudad kag munisipalidad sa probinsya sang Negros Occidental ang nagalatag sang security plan kadungan sang pagpatigayon sang pangampanya sa mga kandidato sa palaabuton nga eleksyon kag subject sa approval sang JSCC. Sunod kay Donasco ang tanan niya mga request ang paghahatagan sang seguridad sa kampanya ang kinahanglan niya magpaidalon sa proseso kag approval sang COMELEC nga nagapanguna sa JSCC. Nagapadayon ng oplan bakla sa national kasubong man sa local campaign materials nga malapit na lang mag-umpisa. Gin-remind man ni Donasco ang tanan niya mga kapulisan nga dapat maghatag lamang sila sang seguridad kag hindi dapat sila nga magpangbakla sa mga campaign materials. Naging pangtapik bangod ara ang COMELEC. Nagapadayon man ang enhanced managing operations sa mga kapulisan kung sa diin ginatun-an nila ang crime plot kag crime map kung ano oras magadamo ang krimen kasubong man kung paano sa mga ini mapa-intensify ang ilang checkpoint operations. Ang checkpoints ang patigayunan man sa mga ini nga wala maanunsyar bangod luyag sa mga kapulisan nga magdamo ang nagasurrender sa ilang firearms. Gininganyo man sini ang mga pumuluyo sa Negros Occidental nga mag-surrender sa ilang mga hindi lisensyado nga armas kaya ginapasalig man sini nga hindi pag-i-divulge ang ilang mga pangalan kag magluwas diri makabaton pa sila sang goods kag iban pa.
Samtang nagpanawagan man si Donasco sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga supporters sa mga kandidato nga hindi mag-ilinaway, kag buligan paagi sa pagkooperar sa mga otoridad, agod niya malabuat ang matawhay kag malinong nga pinili ay. Ang ginagawa po natin dyan, Ma'am Carla, no, is we have these meetings natin, several meetings with the JSCC, Joint Security Control Center natin, which is headed by the COMELEC. There, mapag-uusapan po natin no, ang situation in every city and municipality and on how our political parties might campaign. No? So, maglalatag tayo ng security plan. Ang kabayan sa pagpahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Aminado ang opisyal sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa Negros Occidental nga hindi na bag-o sa simbahan nga ginahambalan nga hindi mag-intra sa estado ilabi na sa tion sang piniliay. Sa interview sa Bombo Radio kay Father Chris Gonzales, ang director sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting PPCRV Negros Occidental, ang simbahan kag ang mga katawhan sang Dios ang halin sang una bisan pa antes ang panahon sa maabot ni Hesukristo sa kalibutan, ang mga propeta sang Dios ang tagpamaba sa pagtawag sa atensyon sa mga political leaders kung nakita nga may korupsyon kaangay lamang ni David nga gintawag ang atensyon sini sang propeta nga si Nathan agud nga pahanumduman sang kasalanan nga ginhimo sini matapos nga ginagaw niya ang asawa sang iban kag ginpapatay pa ang bana si Orias. So padiri, ang simbahan ang katawan sang Dios ang nagapamaba sa tion nga may makita nga korupsyon kag sala nga ginahimo ang gobyerno. Ginpahayag man ni Gonzales ni kuntani, mahampan sa tanan ang katungdanan sa simbahan sa sosyedad nga ginalakipan sa pagproclaim kag pagsaway. Ang simbahan ang nagaproklamar sa mga maayo ang ginahimo sang gobyerno. Apan ginasaway man sini ang mga malain nga hinimuan kaangay sang korupsyon kag pagpamatay. So kay Gonzales, bangon sa ginahimo sang simbahan, prone ini sa kritisismo, kag nagapakita lamang ini nga ginahimo lamang sang simbahan ang gintugyan nga katungdanan sa iya, humalin pa sang una. So kay Gonzales, trabaho sa mga kaparian kag bugos nga simbahan, humalin sang una ang pagpamuklat sa mga katawhan kung ano ang maayo, ang husto kag ang kalainan. Kag limpas sa una ang simbahan ang naging amo sina. Buti lingon kung ginahimo ina sa simbahan subong, ginahimo lamang niya ang role ni natag siya halin pa sang una. Ubragid no sang mga kaparian kag sang bugos nga simbahan ang pagpamuklat sang mga tao, ang pagpakita kung ano ang husto, anong kaayuhan, kag anong kalainan. Ang kabahin sang pahayag ni Father Chris Gonzales, Director sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting Negros Occidental. Nakumpiskar sa mga personnel sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa PVO ang minilyon nga balor sang poultry products kaangay sang itlog kag dressed chicken, kasubong man ang inugbulang nga manok sa pila ka points of entry sa Negros Occidental humalin sang Miyerkules ang tinilikdan nga semana. Nahibaluan nga ginadumilian sang provincial government ang pagsulod sa mga buhi nga manok kag poultry products nagikan sa tanan nga rehiyon sa Pilipinas humalin sang Pebrero 28 tubtob Marso 15 bilang pagpangaman batok sa kumpirmado nga kaso sang bird flu sa Pampanga kag Bulacan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Renante Decena, mayara sila sang nadakpan nga shipment sang itlog nagikan sa Dipolog City, Iligan, kag mayara man sila sang na-intercept nga dressed chicken sa Bredco Port sa syudad sang Bacolod. Mayara man sila sang nadakpan sa Bacolod Silay Airport nga mga poultry products. Subong man sa Escalante kay sa San Carlos City, suno kay Decena ang PVO ang ginatugyan sang gobyerno nga magbutang sang veterinary checkpoints kung sa diin ginupdan man sang African Swine Fever kon ASF Task Force kag ginpahamtang sang mga ini sa banwa sang hinubaan sa boundary sang Negros Oriental kag tanan nga entry points sang probinsya. Ginpahayag man ni Decena nga ang PVO inspection team ang nakadakop sang isa ka van nagikan sa Dipolog City nga may dala sang 150,000 kabilog nga itlog nga nagabalor sang 1 million pesos sa border sa Barangay Tagukon sa Kabangkalan City, Negros Occidental kag banwa sang Mabinay sa probinsya sa Negros Oriental. Mayara man sang nadakop nga 4 ka delivery vans nga may dala nga 11.5 tons sang dressed chicken nga nagabalor sa 2.3 million pesos nagikan sa probinsya sang Iloilo Province sa Negros okon sa Bredco Port. Suno kay Decena ginpabalik ang itlog kag dressed chicken supply sa lugar nga ginhalinan sa mga ini na ibaluan nga nakasaad sa Executive Order 22-09 ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang temporaryo nga pagdumili sa pagsulod sa probinsya kaangay sang domestic kag wild birds, kigiban pa nga mga poultry products kaangay sa mga itlog, piso, poultry meat,
semen kag manure. Agod nga masiguro ang safety sang poultry industry sa Negros Occidental, kasubong man nga maproteksyonan ang publiko nagikan sa ill effects sang bird flu disease. Ang Negros Occidental ang mayara sa nga 8 billion pesos nga poultry industry, nga ginabugusan sang 4 billion pesos nga broiler kapakaga native chicken sectors, 3 billion pesos ang game fowls, kag 1 billion pesos sa layer sang duck sector. Well, ang gina-prevent ang entry sa bird flu, no? Avian influenza. It's API, no? Highly pathogenic avian influenza. Sa liwat, ginahambal na to sa publiko nga ini zoonotic, no? Makalaton sa tao. Kag nag-aapekto sa aton 8 billion poultry industry. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Rinante Desana. Samtang nagpanguna ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Unit Performance Rating sa bilog nga Western Visayas sa bulan sang Pebrero 2022. Dugang nga detalye siniyari sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Nga Negros Occidental Police Provincial Office ang pagpanguna sa Unit Performance Evaluation Rating nga ara sa 94.31% sa Region 6 sa bulan sa Pebrero 2022. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO, nakuha nila ang unang pwesto tungod sa mga kontribusyon sa mga Chief of Police sang City and Municipal Police Stations paagi sa maging patigayon nga operations batok sa kriminalidad. Isa man sa mga rason sang kadalagaan sa mga kapulisan sa probinsya, amo ang dako nga suporta nga ginahatag sa bag-o nga Provincial Director kay Police Colonel Leo Pamitan nga ginatulog pagid ang mga kapulisan nga pasanyagon ang trabaho para padayon nga magpanguna. Dugang pa ni Donasco, wala labot sa tuman nga effort sa mga kapulisan, ang Negros Occidental ang pinakadako nga probinsya sa bugos nga Western Visayas. Gani dako ang tsansa nga madamo sang ma-accomplish. Sang tinalikdan nga Enero 2022, nagpangaduha lamang sa pwesto ang NOCPO, samtang nagpanguna naman ang Iloilo City Police Office sa ratings sa bugos nga rehiyon. Police Provincial Office is maganda dahil marami po kaming nahuhuli, and kung hindi niyo po titigilan ang inyong mga aktibidades is mahuhuli kayo sa tamang panahon or in due time. Sa ato naman mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office, keep doing great job. Si Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Bombo Gracelyn Lobaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag sa dugang pa nato nga mga balita, nagdangat na sa 70% ang nahuman sa gintukod nga bag-o nga building sa Negros Occidental Language and Information Technology Center akon NULITC nga pag-aanakon napahamtang sa Hacienda Manaol, Barangay Matabang, Talisay City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Rayfrando Diaz, ginapatigayan ang finishing sa isa ka building kung sa diin ginapintahan ang mga dingding apang mayara sang ginapatindog nga phase 2 sang NULITC building kung sa diin diri ang pahamtangan sang students dormitory. Suno kay Diaz ang serbisyo sang probinsya sa mga trainees ang paghatag sang lodging sa sulod sang campus. Sunod diri hindi man tuman kadako ang mga gasto sa mga estudyante sang NULITC kag mabuhinan bangod hindi man sila magpamasahe padulong sa campus. Ginpahayag man sang provincial administrator nga ang gobernador mismo ang nagabisita sa mga dalagko nga project sang probinsya, magluwas sa ginahikot na ini sang engineering department. Suno kay Diaz, ginasiguro man sa gobernador nga matapos ang proyekto sa mas madali nga panahon agud nga ma-enjoy man sang intended beneficiaries. Dako na to, naga-finishing naman itong aton nga NULITC, no? Kita nyo may paint na to ang aton nga mga wall. But there's a phase 2 which involves the dormitory. Okay, part of our service sa mga train naton is to give them more lodging inside the facility so that kung 3 months sila training. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Rayfrando Diaz. Kag sa katapusan nga balita, kadungan sang Women's Month subo nga bulan sang Marso, ang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office
ang nagselebrar man kainas ng aga. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, tagpamabas ang NOCPO, mayara sila sang ginpatigayon nga seremonya kung sa diin, mayara sila sang guest speaker nga si Sharon T. Hornadel, ang Executive Director sang USAI Foundation. Sunod kay Donasco, ginaselebrar nila ang beauty kag power sa mga kababainhan, kasubong man ang contribution sini sa sosyedad, kung sa diin mayara sila sang 4 ka female awardees. Ang mga awardees ang ginakapan sang non-commissioned officers nga sila man ang chief clerks nga nagperform sang maayo. Magduwas sini ginatagan man sang NOCPO ang mga single mothers sang simple tokens bangod sa pagtrabaho bilang police women sa bihak sang kabudayan, kung sa diin padayon nga nagatrabaho nga dako man ang naging contributions sa sosyedad. So kay Donasco, ang ila speaker nag-empower sa mga kababainhan nga ang mga babayi, hindi lang babae kundi ang mga ini ang mayara sa madamo nga bagay nga mahimo man sang lalaki. Nagpanugyan man ang ilang speaker sa mga kababainhan nga magpadayon sa ila trabaho kag paghatag sa inspirasyon bangod ang masarangan sang lalaki nga himuon ang masarangan man sang mga kababainhan. Keep doing good job no sa aton mga obras kay may iban man kita or may respective field of work ta. So depende sa ano inyo obra, basta do well, keep doing well and excel no. Kung ano ang kaya sa lalaki is kaya din sa ng babae. So wag sumuko no, and let us celebrate and embrace this Women's Month and let's make the change and be the change. Ang kabahin sang pahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabumbo ang amon mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Lunes, petsa 7 sa bulan sang Marso sining tuig 2022. Gagantis kita nga magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Madamo nga mga motorista naghingagaw sa pagpatugong sang ila sa lakyan antes pa man ang oil price hike buwas sa kagahon. Committee on Transportation sa City Council nagpanawagan sa mga transport group nga hindi magpagamit sa ginaplano nga transport strike. Grupo sa mga mangunguma nagpanindugan nga tiun na gid agod suspendihon ang excise tax sa produktong petrolyo. Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia natala na nga mag-ununsyar sang presidential candidate sa iya suportahan sa May 9 election. Joint Security and Control Center sa Negros Occidental nagsapol na agud istoryahan ang pagsukod ng local campaign period sa 2022 elections. Parish Pastoral Council for Responsible Voting nagpanindugan nga may kinamatarong ang pari nga magpabutsyag sang sentimiento sa isa ka kandidato. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton nga masunod nga programa. Ang Bombo Report sa Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, kami ngayon ng intag balita. Bombo Glorified Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ang padala sang aton nga maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones ang aton nga news analysis may tigulo, likaw sa sunog. Fire Prevention Month aton ginasaulog. Panumdum sa aton nga maglikaw gid sa sunog. Panimalay proteksyonan batok sa kalayo. Hindi na naton paghulaton nga tanan naton nga mga pagkabutang mangin-abo. Mga puluyan ngayon sa slum area. Amugid ang sa kalayo ginapunteriya. Ano abi kay kung diin pa nga nagaikit-ikit ang balay, dito pa kag ang mga octopus connection nagasinablay. Dugangan pa sa mga appliances nga gubaon, mga wiring nga may loose connection, kapabayaan sa mga nagabaga nga dalapugan, may mga ginapabayan pa nga kandila nga ginsindihan. Ini amo ang mga ihimplo nga ginpahayag sang Bureau of Fire Protection nga sa mga pumuluyo ang dapat gid dumdumon. Hindi lang sa bulan sang Marso ini ang dumdumon, kundi sa tagsa kation sang pagpangabuhi naton. Ang ini ang panguna-una pananawan ang ginpadala ni Beethoven Lazaro sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Bas!
Paradyo Bongo. Totohanan lang. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Flash Paradyo Bombo. Oras sa nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time 53 minutos na kanikan stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Lunes edisyon sa Platuntunan petsa 7 sa bulan sang Marso. Maulola no nato sinipalibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kapoy sa nga na Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita ang atong kagpatamod sa ato si Managapaw ng mga balita lokal. Balon ito ko pinaka-latest nga report sa pag-asa sa naman ka low pressure area dito sa may area sa Surigao del Sur. Samtang 4 na kop sa Dagbay bus operation sa barangay 28. Sa mga nagapaw na naton nga mga balita sa palibot ya sa Pungsod, Pilipinas, wala sa problema sa supply sa produkto sa petrolyo suno sa Department of Energy. Samtang isa kasis na plane nga sakay ang duwa ka mga individual na crash dito iya sa may syudad sang Mati sa Davao Oriental. Kag sa balita gikan sa luwas mainit nga kunturanay ginalauman sa Lunes sa tunga sang Ukrainian kag Russian ambassador dito sa United Nation. Kasunod nga ang Ukraine naghangyo sa UN nga manduan ang Russia unta tuna ang pagpanalakay sa Ukraine. Mga balita atong kapatamad balita aton ni Mayon sining nga po palagad siya Platuntunan Bombo Reports afternoon edition mga kaibigan no. Kaunta na guro pinaka-latest ang dalagan sang panahon ang low pressure area nga ti do apektado pakita diri sa Negros kag Bacolod ining low pressure area kuno dito sa area sang Hinatuan Surigao del Sur. Mga kaibigan no maning tiempo nato nga since kapon ga bulubatsa kita sa pagtapas ng ulan magulugal umo ng aton siniya nga kalangitan Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May pandili ni magkuana tigbaliw sa bagyo ining low pressure karon dito iya sa may area sa Hinatuan Surigao del Sur. Prepara lang kita gyapon basta mag-ulan gani always alert kinaya no kay kasi dito malikawan lang itawag ang mga flash floods kag mga landslide no pag kami sa mga nabukid nga porsyon no sang aton siniya nga probinsya kuno gulistar kamo sa sang Suba Sapa no laligmat gid no basta may ara sang pagtupa sang ulan mga kaibigan. Kasi naton ti isa man sa mga precautionary measures ng aton siniya gobyerno para malikaw kita no sa ginatawag nga biktima no sa kalamidad sa mga dali mo balan istunga lang sa oras kapag bubo sa ulan nagakwana hagunos din ang tubig sa mga kasapaan naton kag kasubaan may mga clog up nga magkanal at ingala kung siya gulpi lang ka sanaw-sana ng imong og saran bangod siyang 5 gabi ba summertime ta subong Marso tiya pro may kuana may low pressure dapat yan yung mga low pressure mga kuana ni katapusan na ni sa aton yang tunga-tunga aton sa katapusan sa tuig summertime yan may low pressure ko daw kuan ba daw mo nagidugo lain aton nga panahon mga kabinan so ibalon tabi sa Pag-asa si Sir John Michael sa Pag-asa. Sir John mayong hapon, welcome sa Bombo Radyo Bacolod. Pinaka-latest natin ng weather report, sir, sa update sa kay sining low pressure area. Go ahead, Sir John. Hello, Sir John. Daw ay sa kasulod, Bombo. Sir John? Dahil langgit, no? Check na natin sa linya sa Pag-asa, no? Ay balon ta ang pinaka-latest ang sitwasyon ko ron. Di na yun sa may ining low pressure area, bala mag-baylow siya, tigbaliw siya sa isa ka bagyo. Ibalantara sa bombo Tektabe. Hindi sa kasunod yung Joao. Sir John. Tod, no? Doon lang gid tod at iya yung alinya, no? Si Sir John Michael sa Pag-asa, no? Kailangan, basi lang, alam nga Tagalog, kinalan na, bumbo, kwan, basi malalan tao, kay News Center, at magasunod na. Si Bulon naman nagkiyapong Cross News Center, pinaka-latest man nga weather report sa ato sining News Center, sining bagyo, bagyo, low pressure, no? Dito sa Hinatuan,
Surigao del Sur, mga kaibigan. 2 minutos na nabilang para atak na alas 6 sa gabi. Tatang masunod na lang ko labas ka malagapauna ng mabalita nasyonal. Ang pag-abot may panic buying man ayan ang nagaluntad. Pag-utsing na po abot nga super big time. No? Super big time yung oil price increase buwas. Mga kaibigan, ang ipatuma naman sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa pinato sa krudo, kagasolina, 3 pesos, 5 pesos ang ginauman nga saka sa kwan, sa presyo. Oy, silingkote, iba nga daw nagagamit si mga high-end nga salakyan nga daw magulo gasto sa krudo kag gasolina. Din ka ba si mag-commute ng slanay? Kay 500 pesos ba si, pagkadto, pakarekila ni sa opisina, sa isam lang nga kakwan, isam lang kadlaw ng trabaho. Mga kaibigan, do halos na lang kita apektado sining pagsaka sang presyo sa petrolyo, no? Maghamboy sa 70 pesos. Ano yan ang gawa sa mga kauturan nato. Ibang krudo nag-stock na. Nag-stock na sing krudo. Iba niya to drum na mga krudo ginatugos. Ni kabasi kon madulaan ta sa supply process sa Department of Energy, wala man niya kuno basta wala man niya problema ang supply na sa petrolyo sa Pilipinas. Ang problema lang ining pagtaas ang presyo. Pagtaas ko sa bagay, ting production sa world market, wala niya problema mo. Sige man. Wala pa man niya disrupt ang production sa mga petrolyo sa mga dalagko nga mga pungsuran. Galing kaya mo kasi may mga tension, like sa Ukraine, apektado ang presyo. Nagkapektuhan ang presyo sa world market. Tama na, nagresulta man sa pagtaas ang presyo sa local market, mga kaibigan, sa mga pang-price natin diri. Sa sa Bacolod, isa lang syudad sa Bacolod po, lain nga lugar, katuon mo, lain mga presyo sa produkto sa petrolyo. Ari News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikapito sa buwan ng Marso 2022, sa ulo ng ating mga balita. State of Economic Emergency, pinadedeklara kay Pangulong Rodrigo Duterte, kasunod na rin ng ilang serye ng oil price hikes. At sa international news naman, nabangan dahil ang Russia may ceasefire sa ilang mga lugar sa Ukraine para magbigay daan na rin ito sa mga lumilikas na sibilyan. 20,000 banyagang volunteers nakipagsanib puwersa na raw sa Ukraine laban sa Russian forces. Ang suggested retail price naman o SRP, hindi pa nakikitaan ng paggalaw sa ngayon sa kabila ng nangyayaring kaguluhan sa Ukraine ayon yan sa DTI. At mamaya may update tayo mga kabombo dahil may Cessna plane na bumagsak ho dyan sa Mati City, Davao Oriental. Yung 2 sakay nito ay patuloy na pinaghahanap. At sa balitang palakasan, Ukrainian tennis player at ito'y idodonate daw sa kanyang bansa ang mapapanalunang premyo sa sinasalihang torneo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Pinalutang ng ilang senador ang mas mabilis umanong magiging hakbang para sa suspensyon ng pagbubuwis sa langis. Sarap na rin niya ng patuloy na paglobo ng presyo nito. Sinabi ni Senator Coco Pimentel na ang Palasyong Malacanang ang dapat na umaksyon agad kaysa idaan pa ito sa filing, hearing at 3 pagbasa at gayon din yung debate sa Kamara at Senado hinggil pa rin sa mga nakabinbing panukalang batas. Anya, mas mabilis na mararamdaman ang aksyon ng ehekutibo at dapat na ihanda ito bilang sakripisyo ang kahit na malaki ang mawawala sa gobyerno sa kasalukuyang sitwasyon ay iginigit nga ng mambabatas na nagagawa naman daw ito sa ilang pagkakataon yung shortcut sa gobyerno at maraming bagay ang ginagawan
ng shortcut para makuha agad ang minimithi na pagpapatupad ng anumang uri ng batas. Kaya kahit sa ganitong kalagayan naman magagawa rin ang mga hakbang na yan sa excise tax sa petrolyo. Kung ito naman ang kinakailangan, maibsan umano ang presyo ng mga produktong petrolyo. Una nga dyan ay hiniling ni Pangulong Rodrigo Duterte na repasuhin ang oil deregulation law upang mas magkaroon ng poder ng gobyerno sa pagbabantay sa presyo at pagtitiyak na rin ng supply ng petrolyo. Pero para sa mga mambabatas, handa rin naman na gumawa sila ng batas hinggil dito, ngunit malabo ng sa katuparan at makumpleto dahil nga nakabreak sila at wala namang ipinapatawag pa na special session ang Malacanang. Ang state of economic emergency naman pinadedeklara na ni Pangulong Duterte kasunod ng ilang serye ng oil price hikes. May karagdagang pang detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Ng tuloy-tuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga nakalipas na buwan, nakikita ng ilang mga kongresista na dapat nang ideklara ng Malacanang sa ngayon ang state of economic emergency sa buong bansa. Sa isang pulong balitaan, sinabi ng mga miyembro ng House Fuel Crisis Ad Hoc Committee na isasama nila sa kanilang magiging report ang rekomendasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte na magpatawag ng special session sa darating na Marso 15. Ito ay para maaprubahan na rin ang mga panukalang batas na magbabawa sa excise tax ng langis at ang proposed Comprehensive Fuel Crisis Act. Ayon kay House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda, moral obligation na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magpatawag ng special session. Kailan ba aaray pag kinukurot? So, tingin ko March 15. We need to draw a line on the sand. If by March 15 is still above 100, the President should call for a special session. It is his moral obligation to the people to provide relief, because that means almost 75 days of suffering already. So without relief, any form of relief from government. So I think it's his moral obligation already to call for a special session. Kasi ito mga 2.5500, nakita mo yung mga sagot ng mga implementing agencies. Kitang-kita mo yung bureaucratic inertia. Kahit listahan ng tricycle driver, wala sila. Sinabi ni House Economic Affairs Chairman Sharon Garin na dapat kumilos na sa lalong madaling panahon ang pamahalaan sa pagtulong sa publiko. Kabilang sa mga aring pinakamabilis na gagawin ng pamahalaan ay ang agarang pamamahagi ng ilalabas na 2.5 billion pesos na nakalaan para sa fuel subsidy ng mga nasa transport sector at 500 million pesos naman mula sa Department of Agriculture para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa oras na matuloy naman ang hiling na special session, sinabi ni Garin na isasama na rin sa tatalakayin ang pahinggil sa oil deregulation law. Based on the discussion kasi today, it seems like DOE is confident about our supply. Meron tayong supply. Ang problem lang talaga yung presyo. Tumataas siya. So what's the problem if the price increases? So kawawa dyan yung drivers natin, public transport, farmers, and if that escalates, then the whole country will be affected. Pati presyo ng commodities natin, na binibili natin every day, that will increase. So we have to address the problem. Kung saan yung problem ngayon, it's the price. If we cannot control the price, because this is an international market, then we have to address the problems where it is, which is with the public transportation. That's why we've been drilling on the Department of Transportation. Ano ba yung gagawin ninyo? May 2.5 na kayo, kailan nyo i-implement? That is probably a band-aid solution for now. Pero that is what they need. Nabatid mula kay Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza na hindi naman problema ng Pilipinas ang supply ng langis sapagkat sasapat pa naman ang inventaryo sa ngayon ng mga oil companies na lagpas 40 araw. He said wala tayong problema sa supply. Yes, Mr. Chair. Covered po tayo. Yung inventory natin, 30 days, more than 40 days po ang nasa inventory pa natin. Kaya sinasabi lang namin ho yan para ma-include sa batas. Ang problema ho natin ngayon, presyo. Pero yung quantity, wala ho tayong problema. May pumapasok po. We're just saying that po para ma-legislate yung policy na yun.
Yes, Mr. Chair. Ang next po na gusto ko lang namin dyan yung government intervention sa pagtaas. Kasi ang problema pa natin po talaga dito, Mr. Chair, the root of all this problem is all the regulation law. That's why we're going to Congress to look into this law. Because all of this, ang presyo is the benchmark, the world market price. Kailangan ho ma-incorporate ito at ma-amend ang bata to what extent ho nagagawin ng legislature. And we believe that it's now in the hands of the legislature po. Because our problem is this pricing. Kapag pumalo sa $120 ang presyo ng kada bariles ng langis sa Dubai, sinabi ni Ergiza na ang kada litro ng gas ay maaring pumalo ng hanggang 78 pesos and 33 centavos at 68 pesos and 97 centavos naman sa kada litro ng diesel, habang ang LPG ay posibleng aabot ng hanggang 107 ang kada kilo. Pero ngayon pa lamang na hindi pa umaabot sa ganito ang presyuhan ay umaaray na ang iba't ibang transport groups. Para kay Roberto Martin ng Pasang Mazda, kung maaari ay payagan ang hiling nila na 1 peso fare increase dahil mula noong 2018 ay hindi rin naman aniya nagkaroon ng aumento sa pamasahe sa kabila ng makailang ulit ng oil price hikes. Ang prayers po namin dyan, Mr. Chair, ibalik muna yung talagang duly approved na 1 peso, gawing 10 pesos. Then during the hearing po, eto, mabuti na po Mr. Chair, bukas po ng 9:30 ay may hearing po kami sa LTFRB regarding dito po sa aming fare increase. Ang aming prayer po na ibalik yung 10 pesos sapagkat napakabigat na po ng presyo ng petrolyo ngayon. Nakaamba na naman po bukas ang pagtaas ko. Hindi po ako nagkakamali, 3 piso hanggang 5 piso Mr. Chair. Magiging 60 pesos na po ang diesel namin. So, tamang-tama po at tugman-tugma, bukas din po ang hearing namin. So, ito po yung workout namin sa ating LTFRB. Bukas, nakatakdang pagdesisyonan ng LTFRB, pati na rin ng iba pang ahensya at kagawaran ng pamahalaan ang hirit na sa taas na pamasahe ayon kay Chairman Martin Delgra. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang DOTR sa Department of Interior and Local Government kaugnay naman sa gagawing diskarte para sa pagkakaloob ng fuel subsidy sa mga benepisyaryong tricycle drivers. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, ang publiko ay hinihikayat ho ng Department of Agriculture na mamalengke dun sa mga bagsakan. At ilang kababayan ho natin ay kanya-kanya naman ang diskarte para makatipid dito sa gastusin. Sa harap po yan ng pagtaas na naman ng mga presyo ng bilihin. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Dahil nga sa patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa krisis o kaguluhan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine, nagdudulot naman ito ng pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya, kanya-kanyang diskarte na lamang ang ating mga kababayan. Una dito ay inaamin ng Department of Agriculture na sadyang may epekto sa presyo ng mga pagkain ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kaya pinapayuhan ni Agriculture Secretary William Dar ang publiko na mamili o mamalengke sa mga bagsakan ng mga produkto. Sinabi ni Dar na mas makatipid ang mga mamimili kung sa bagsakan mamalengke dahil di hamak na mas mura ang mga bilihin dito o mga gulay at prutas. Ayon kay Dar, mahalaga makipagtulungan ang publiko sa gobyerno para hindi gaanong maramdaman ang epekto ng serye ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa mga produktong pang-agrikultura. Kaya sa pagtanong ng Bombo Radyo sa mga kababayan natin sa Divisoria Market, ang isa sa mga bagsakan sa Metro Manila, ay kanya-kanya raw ang kanilang gagawing diskarte para kahit papaano ay makatipid at makaraos sa araw-araw na pamumuhay. Wala na pong matitipid wala namang kinikita. Ano ititipid? Talagang puro gastos lang po. Paano yung, halimbawa sa pagluluto, yung mga binibiling mga ulam, paano na lang ang gagawing diskarte na Imbis na kalahating kilo, 1/4 na lang pagkakasyahin. Sa tingin nyo, kaya pang mairaos hanggang matapos yung krisis natin na kinakaharap sa presyuhan? Kakayanin. Kasi wala naman tayong magagawa Talagang kakayanin na lang, laban lang. Kayo na, yung mga paninda nyo, may balak ba kayo na magtaas, magdagdag sa presyo? Ay hindi po, talagang ganyan ang niyan, bahala na po. Madadagdagan.
Ang kita namin pawala ng pawala, pero okay lang basta kumakain. Ano po, nag-advise na po kami na next week po magtataas na po kami ng 10 piso sa top silog yung sa mga dahil mataas na po lahat eh. Ang bigas, ang mantika, ang presyo po ng ginagamit naming gas, kaya kailangan na po rin magdagdag ng presyo. Pero nag-advise na po kami. Hindi pa po naman yung bigla-bigla. Bali 1 week pa po yung sinabi namin. Bali po by next Monday, okay, tataas na po. Wala po akong diskarte. Ito lang po, tindera lang po ako dito. Paano kayo nagtitipid sa bahay? Yung dati yung mga niluluto, ano na lang ginagawa ngayon para kita paano? Lalo yung nagluto kayo sa gasol, sa LPG. Ano lang ang diskarte kayo, Nay? Ay, nagtitipid lang po kami sa gasol. Gasol ginagamit namin. Kayo, Nay, bilang nagtindera sa may Divisoria, may balak din ba kayo na taasan yung presyo ng mga binibenta nyo para bumami-bawi o ganun pa rin? Ay, ganun pa rin, sir. Kasi pag tinaasan namin to, wala nang bibili. Ngayon nga pong mura na, wala pa rin bumibili. Mula sa Divisoria sa Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Russia ay magpapatupad ng ceasefire sa ilang mga lugar sa Ukraine para magbigay daan sa mga lumilikas na sibilyan. Kaugnay niyan may report si Bombo Jovino Galang. Nagpasya ang Russia ng ceasefire sa ilang mga lugar ng Ukraine para magbigay daan sa mga lumilikas na mga sibilyan. Ilan sa mga ditong lugar ay ang Kyiv, Kharkov, Mariupol at Sumy. Sinabi ng Russian Defense Ministry na kanilang bubuksan ang mga humanitarian corridors kung saan inihalimbawa dito ay yung galing sa Kyiv ay maaaring magtungo sa Belarus, ang kaalyadong bansa ng Russia, habang ang mga sibilyan na mula sa Kharkiv ay maaaring magtungo sa Russia at ang mga nasa Mariupol at Sumy ay lalabas sa ibang mga lungsod ng Ukraine at Russia. Nauna rito, inakusahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia na pinapatay nila ang sibilyan. Ipinagmalaki rin ng hacking collective na Anonymous na kanilang nahak ang state TV broadcast ng Russia. Makikita na ipinalabas sa mga Russian TV channels ang mga nagaganap na gyera sa Ukraine. Magulitang noong nakarang mga araw ay nagdeklara ng cyber war ang sikat na hacking group sa mundo na Anonymous laban sa Russia dahil sa dumaraming mga sibilyang nadadamay mula nang atakehin nila ang Ukraine. Samantala, naglagay naman ang US ng secure hotline kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ayon sa US Cyber Command na nakabase sa US at Germany, mayroong satellite imagery at electronic intercepts sa Ukraine military. Nagbigay din sila ng encrypted communication equipment sa Ukrainian President. Matawagan niya si Biden anumang oras. Ang nasabing linya ay ligtas sa anumang banta ng hacking mula sa Russia. Nauna rito tinawagan ni Zelensky si Biden nitong Sabado kung saan umabot sa 35 minutes ang naging pag-uusap nila. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nasa 20,000 na mga banyagang volunteers ang nakipagsanib-pwersa na sa Ukraine Armed Forces para labanan ang pwersa ng Russia. Ayon kay Foreign Ministry Dmytro Kuleba, karamihan doon sa kanila ay nagmula sa iba't ibang mga bansa sa Europa. Inihayag ng top Ukrainian na official na maraming mamamayan ang kinamumuhian ang Russia at sa ginagawa nito ngayong pag-atake doon sa Ukraine, subalit walaan niyang nangangahas na tutulan ito at labanan ng Russia. Iginit niya na marami ang nahihikayat na sumama sa paglaban at para na rin panagutin ang Russian forces mula sa pag-atake nito doon sa Ukraine dahil pa rin sa nakita nila na patuloy ang pakikipaglaban ng Ukrainian at hindi sila sumusuko. Bagamat naiintindihan nila ang kagustuhan ng mga banyaga na matulungan ang Ukraine dito sa pagdepensa sa ground, mas kailangan anya ngayon ng kanilang bansa ang sustainable political, economic at gayon din yung military support mula sa mga bansa sa buong mundo. Kailangan nila ang Amerika sa pamamagitan ng pagdepensa sa kanilang airspace. Nauna nang hinikayat ni President Volodymyr Zelensky ang mga banyaga na nais na sumali doon sa International Legion para tulungan ang Ukrainian sa paglaban sa Russian forces. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates.
Humabol pa ngayong araw ang ilang personalidad at grupo para makalahok sa local absentee voting para sa 2022 national elections. Karamihan sa mga nagsumite ng aplikasyon ay mga grupo o mga guro, pulis at sundalo na magkakaroon ng malaking tungkulin sa araw ng halalan sa Mayo 9 ngayong taon. Maging ang ilang kagawad ng media ay nagsumite rin para makaboto ng advance o bago ang mismong election day. Sa ilalim ng local absentee voting, papayagan ang mga pumasa sa panuntunan ng poll body na makaboto para sa national positions. Sakop ng kanilang maaaring ihalal ang mga presidential, vice presidential at mga senatorial candidates habang makakapili din sila ng isang party list organization na kanilang susuportahan. Sa ibang mga bansa naman ay bibigyan din ng pagkakataong makaboto pa ang ating mga kababayang OFWs. Samantala, iginit ng Department of Trade and Industry na hindi pa nakikitaan sa kasalukuyan ng pagkakaroon ng adjustment sa suggested retail price ng mga bilihin sa gitna yan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at sa gitna rin ng patuloy na kaguluhan sa Ukraine. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castello na nakatanggap niya sila ng apela mula sa isang manufacturer para sa pagtataas na dapat ng presyo ng mga bilihin. Paalala naman ang kagawaran sa publiko ng impact ng pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo at epekto na rin ng conflict doon sa Ukraine para naman dito sa ating bansa ay hindi agad mararamdaman at aabutin niya ng 3 buwan bago makita ang impact nito sa mga presyo dito sa lokal na pamilihan. Umaasa ang kagawaran na matatapos nang nangyayaring kaguluhan sa Europa upang hindi na rin maapektuhan pa ang ating bansa. Samantala, ipinunto naman ni Undersecretary Castello ng inventory sa manufactured products ay magtatagal pa ng hanggang 30 hanggang 90 araw at binigyang din nito ang presyo ng mga bilihin ay hindi dapat na maapektuhan ang kasalukuyang oil price hike at kaguluhan doon sa Ukraine. Samantala, sa karagdagan pang balita, aabot sa 4 na milyong doses naman ng Pfizer-BioNTech vaccine ang dumating ngayong araw dito sa Pilipinas. Ito na ang pinakamalaking shipment ng bakuna sa loob lamang ng isang araw na donasyon mula sa United States government dito sa Pilipinas. Ayon sa Embahada ng US sa Manila, ang karagdagang 3,999,060 vaccine doses ay ipinadala sa bansa sa pamamagitan ng COVAX facility bilang bahagi ng 1.2 billion vaccine doses na ipinapamahagi ng Amerika. Sa ngayon, umaabot na sa 33.3 million doses ng vaccine mula sa Amerika ang natanggap ng bansa. Samantala, umaabot naman sa halos 74 million vaccine doses na ang naibigay sa pamamagitan po yan ng COVAX facility. Inilipat naman ang pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte si Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Alexei Nograles. Itinilaga ng Pangulo si Nograles bilang ad interim chairman ng Civil Service Commission. Pirmado ni Pangulong Duterte ang appointment paper nitong si Nograles na may petsa ng Marso 4 ng taong kasalukuyan para sa termino na magtatapos naman sa Pebrero 2 ng taong 2029 o 7 taong termino. Si Nograles ang papalit sa pwesto ni Alicia de la Rosa Bala na nagretiro nitong Pebrero 2 ng taong kasalukuyan na itinalaga sa pwesto ni dating Pangulong Noynoy Aquino noon pa ang taong 2015. Si Nograles ay nagsilbing Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kung sakali posibleng magsagawa pa ng press conference o press briefing doon sa Palasyo Malacanang si Nograles, yan ho ay bukas. Bilang opisyal din ng pamamaalam nito bilang acting spokesperson bago ito magtutungo sa kanyang bagong pwesto sa Civil Service Commission. Samantala, wala pa namang impormasyon kung sino ang papalit kay Nograles bilang acting spokesperson at cabinet secretary. Ang Department of Justice naman pinawi ang pangamba ng publiko na hindi na maipagpapatuloy ang investigasyon sa drug war cases kapag nagpalit na ng kasalukuyang administrasyon. Merong eksklusibong panayam si Bombo Gerald Uleb.
Pinawi nga ng Department of Justice itong pangamba ng publiko na baka wala ng patutunguhan itong isinasagawang mga investigasyon kaugnay pa rin sa anti-drug war ng Administrasyong Duterte. Kasunod na rin ito ng nalalapit na pagtatapos ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa buwan ng Hunyo sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay DOJ Secretary Menardo Guevara. Sinabi nitong tuloy-tuloy naman daw ang kanilang isinasagawang investigasyon sa mga kaso na may kaugnayan sa madugong drug war ng pamahalaan. Tiniyak rin nitong itutuloy pa rin ng susunod na administrasyon ang investigasyon sa mga napatay na sinasabing nanlaban habang nagsasagawa ang PNP ng operasyon. Yan naman, Gerald, ay magpapatuloy. Kasi kahit naman sino ang nakaupong presidente, kahit naman sino ang nakaupo ang Secretary of Justice, dahil yung proseso ay nagsimula na, ang investigasyon ay ginagawa na, ang preliminary investigation ng DOJ ay tumatakbo na, at merong mga cases na nakarating na sa husgado or makakarating pa. Yan naman ay magpapatuloy kahit na iba na ang administrasyon pagdating ng Hunyo. Kaya inaasahan natin na patuloy lang yan. Ang mahalaga ay binibigyan natin ng atensyon at hindi tayo parang huminto na lang just like that dahil lang magpapalit ng administrasyon. Una rito, iniulat ni Guevara sa United Nations Human Rights Council ang update sa drug war ng pamahalaan. Yes, Gerald. Na-report ko na ang una naming in-endorse sa National Bureau of Investigation, priority lang para mag-peace build-up, ay yung mga 52 cases na galing mismo sa PNP. Ito yung mga cases na mismong PNP ay nakakita ng parang lapses on the part of law enforcement agents. Kaya inuna naming in-endorse yun sa NBI for validation and case build-up. Ngayon, dito sa mga na-turnover ng PNP, 4 na rito actually ang nasa court, at yung iba ay ongoing trial. Kasabay nito may panawagan din si Guevara sa gitna ng duda ng ilan na hindi na matutuloy pa ang mga pagdinig sa mga nakabinbing drug cases sa DOJ kapag nagpalita ng administrasyon. Gerald, gusto ko lang paratingin sa ating mga kababayan na kahit na malapit na magtapos ang administrasyon na ito, ay makakaasa sila na patuloy na pagbubutihin ng Department of Justice ang aming mga tungkulin bilang mga public servants, lalo na sa administration of criminal justice in our country. Kung maalala, libo-libo ang namatay sa operasyon ng PNP sa drug war ng pamahalaan na sinasabing mga tulak at mga gumagamit ng illegal na droga mula nang nagsimula ang drug war taong 2016. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga dagdag pa nating balita, maliban ho dito sa nararanasang oil price hike, nakikita na rin ang pagtaas sa presyo ng fertilizer dahil dito sa pagtaas ng global demand. At ayon nga sa Fertilizer and Pesticide Authority, nagsimulaan niya na tumaas ang presyo ng mga pataba sa world market nitong huling quarter ng taong 2021. Ayon ho yan kay FPA Director Wilfredo Roldan. Anya, ang mataas na presyo ng pataba ay dahil na rin sa mataas na demand mula sa India at iba pang mga bansa. Gayon din ang pagbabawal ng China sa pag-export ng mga pataba. Inihayag naman ng naturang organisasyon, partikular na ng mga opisyal nito, na gumagawa na ng paraan ng pamahalaan para matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga pataba, kabilang na ang pagtataas ng fertilizer subsidy at paghahanap ng iba pang suppliers ng inorganic fertilizer. Sa nakalipas anya na season, kasama si Department of Agriculture Secretary William Dar na nagkaroon na ng pag-uusap kay Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa pagpapataas pa ng fertilizer subsidy para sa taong ito na aabot sa 12 billion pesos. Ayon pa kay Roldan, nakipag-ugnayan na sila sa China upang alisin
ang umiiral na ban sa pag-export ng mga fertilizer. Humiling na rin ang ating bansa sa Indonesia, Malaysia at Iran para sa supplies ng fertilizer. Subalit ang Iran pa lamang ang nag-alok para sa pagsusupply ng pataba dito sa Pilipinas. Pumapayag na rin anya ang Iran na magbigay ng 8% diskwento para sa fertilizer base na rin doon sa umiiral na presyo sa merkado. Samantala pa, pinagpapaliwanag naman ng grupo ng mga guro ang Department of Education o DepEd upang bigyang linaw ang mga naiulat mula sa iba't ibang rehiyon hinggil sa pag-obliga sa 100% ng mga guro na mag-report sa paaralan 8 oras kada araw. Sa sulat nga na ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines sa Department of Education, sinabi nito na nakakatanggap sila ng maraming reklamo mula yan sa Cordillera Administrative Region, sa Region 3, Region 4A, Region 6 at 7 at gayon din sa Region 7 kung saan na inoobliga na ang nasa 100% ng mga public school teachers na mag-report physically sa kanilang paaralan. Ayon sa grupo, ang naturang arrangement ay hindi makatarungan, hindi ligtas, impractical at counterproductive dahil wala naman anyang mga estudyanteng tuturuan sa mga paaralan ngayong mahigit sa 70 mga public schools pa ay nananatili pa ring sarado at nagsasagawa ng full remote learning modalities. Paliwanag pa ng grupo na sa naturang arrangement ay required ang mga guro na manatili sa paaralan ng hanggang 8 oras na mas mahaba pa ito sa 6 na oras na kanilang pagtuturo na require bago pa man magkaroon ng pandemya. Hindi din anya kayang suportahan ang internet connectivity requirements ng lahat ng guro sa mga internet infrastructure ng mga paaralan. Kung kaya't hiniling ng grupo sa kagawaran na mag-issue ng work arrangements policy para na rin ito sa mga guro upang magkaroon ng naaangkop na patakaran sa aktwal na sitwasyon sa mga paaralan. Ipinanukala din ng grupo ang pagkakaroon ng opsyon ng mga guro na mag-report physically sa paaralan o kaya naman ay work from home. Depende ito sa kung paano nila maisasagawa ang kanilang pagtuturo ng ligtas. Kuha pa tayo ng iba pang balita mga kabombo mula sa ating mga kasamahan. Pero mamaya, mayroon ho tayong update doon sa bumagsak na Cessna plane. Diyan ho ito sa bahagi ng Davao. May mga pag-uulat ho tayo direktamente sa naturang lugar. At ito muna mga kabombo, yung pagbubukas ng ilang branch ng SSS tuwing weekend dahil daw sa biglaang pagdami ng mga claimants sa Alert Level 1 at pag-aaralan daw ng naturang tanggapan. May balita si Bombones Kayabyab Mercado. Aminado ang pamunuan ng Social Security System o SSS na kailangan muna nilang i-monitor ang magiging resulta ng ginawang biglang pagbubukas ng ilan nilang branches nitong nagdaang weekend. Nabatid na mistulang sorpresa partikular sa Diliman main branch ng SSS ang influx o biglang pagbuhos ng SSS members kasunod ng pagbaba na ng pamahalaan sa Alert Level 1 ng sitwasyon ng bansa kahit nasa gitna pa ng pandemya. Ayon kay SSS President at siya ring Chief Executive Officer na si Aurora Ignacio, may mga ikukonsidera pa kasi sila gaya ng pag-abiso sa mga empleyado na maglalaan na ng serbisyo beyond office hours. Nang matanong naman kung permanente na ba ang pagbubukas nila tuwing Sabado, narito ang sagot ng SSS PCEO. As of now, we are looking at doing this hanggang sa mag-normalize po ang situation. Pinag-uusapan po namin kung ito po ay dapat namin gawin or mag-adjust kami ng time. But surely, ito po isa sa consideration namin na gawin immediately para po masolusyonan yung influx na ito. As to magiging permanent, ito po ay hindi po pa namin na pag-uusapan. Una nang inihayag ni Ignacio na ugat ng influx ay dahil may mga taga-probinsya na nagtungo na rito sa Metro Manila mula nang mag-alert level 1 status para asikasuhin ang mga natenga nilang claims. Mula naman sa 281 SSS branches na balik 100% operational capacity, nasa humigit kumulang 13 sa mga ito ang nagbukas itong Sabado mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon para ma-accommodate ang anilay higher than normal volume of transacting members. Kabilang dito ang main branch sa Diliman, gayon din sa JP Rizal Makati, Pasig Pioneer, Parañaque, Las Piñas
Alabang Muntinlupa, Binondo, Binyan at Calamba sa Laguna, Dasmariñas sa Cavite, Tagaytay at iba pa. Kasabay nito ay muling nanawagan ng SSS sa kanilang mga miyembro at claimants na subukan ding magpasa ng kanilang aplikasyon sa online facilities tulad ng My.SSS at SSS mobile app. Ngayong araw may mga piling branch naman ng SSS ang nag-extend ng oras ng kanilang serbisyo hanggang alas 7 ng gabi. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ibinasura naman ng Quezon City Court ang search warrant at kasong illegal possession of firearms laban sa unionist na si Dines Velasco o isa sa kilala bilang Human Rights 7. Sa naging desisyon ng Quezon City Regional Trial Court Branch 220, kinatigan nito ang pagwalang saysay sa search warrant number 6042 at pag-dismiss na rin si kasong inihain laban kay Velasco. Ang search warrant laban kay Velasco ay void dahil inisyu ito nang hindi sumusunod sa constitutional, legal requirement at procedures kung kaya't ang mga nakumpiska mula sa bahay ni Velasco ay hindi magagamit bilang ebidensya. Napatunayan na walang probable cause para suportahan ang inihaing kaso laban kay Velasco. Ipinagutos na din ng korte ang pagpapalaya kay Velasco mula sa Metro Manila District Jails Camp sa may bagong diwa sa Taguig City. Maalala nga na noong December 10 taong 2020 kasabay ng Human Rights Day, dinakip si Velasco at 7 iba pa sa magkakasunod na police operations laban nga sa loose firearms at criminal gangs ng gobyerno. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 33 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nag-aamyenda para sa pagsusulong ng mas malakas na proteksyon laban ho sa kasong rape, sexual exploitation at yung pag-abuso sa ilalim ho ito ng Republic Act 11648. Itinaas nito ang edad para sa pagtukoy ng statutory rape ng hanggang 16 na taong gulang mula sa dating 12 taong gulang. Ibig sabihin, mula sa dating 12 taong gulang, pababa, magiging 16 na taon na ang magiging saklaw ng edad ng sinumang mabibiktima ng statutory rape. Sa madaling salita, mga kabombo, kahit pumayag na makipagtalik ang isang 16 years old, ituturing pa rin ho ito na rape. Base na rin ho ito sa Section 5 ng Republic Act 11648. Sino mang nakagawa ng sexual act o kaya naman ay ginamit sa anumang sexual exploitation ang isang 16 anyos na babae ay maaaring makasuhan sa ilalim ho ng batas. At pinalalakas din ang proteksyon sa mga bata laban sa prostitusyon, child trafficking at malalaswang publications at yung mga palabas. Saklaw din ang naturang batas na paparusahan ang sinumang individual ng edad ay higit pa sa 10 taon ang agwat sa isang minor de edad na nakasama nito sa ilang establishmento kagaya ng hotel, motel, beer house, massage parlor, beach at mga tourist areas na may karapatan na maparusahan at posibleng umabot sa pagkakabilanggo ng 6 hanggang 12 taon at may kaakibat din ho ng multa na 50,000 piso. Hindi naman iiral ng naturang probisyon kung ang relasyon ng batang 16 na taong gulang pababa doon sa nakasama nitong individual sa mga nabanggit na establishmento ay saklaw ng 4th degree of consanguinity. Ay naatasan din, mga kabombo, ng naturang batas ang mga pampubliko at pribadong paaralan na isama sa kurikulum ang mga aralin para sa tamang pagtugon sa mga kaso ng rape at sexual offenses, pati na yung pagre-report nito sa mga otoridad. Nangangahulugan na dapat na isama na rin ng Department of Education sa kanilang basic education curriculum ang pagpapalakas doon sa karapatan at proteksyon ng mga bata. Nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang naturang batas noon pang 4 ng Marso ng taong kasalukuyan.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Susubukan ho nating makausap yung ilang advocacy group hinggil ho dito para sa commuters naman, ano? Dahil napipinto nga yung kabi-kabilang pagtataas ng presyo ng bilihin at yung pamasahe na rin. So ang endpoint nito mga kabombo, yung commuters pa rin ang papasan ng matindi na naman na pagtaas ng presyo ng pamasahe. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, tuloy ang pagdodonate ng Pilipinas ng COVID-19 vaccine sa mga karating na bansa sa Southeast Asia na may mababang vaccination status. Ayon ho kay National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, wala namang problema doon sa supply ng bakuna para sa Pilipinas dahil katunayan, sobra-sobra na nga ito at ayaw nilang dito abutan ng expiration yung ilang mga bakuna habang may mga nangangailangan din naman na gusto sanang magpaturok ngunit hindi ito available sa kanilang mga bansa. Gayaan niya ng sinasabi ni NTF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Tinanggihan ng Pilipinas ang ilang COVID-19 vaccine na mga donasyon. Sa halip ay dinodonate na rin sa iba pang mga Southeast Asian countries. Inihayag ni Herbosa na nagpapatupad na rin ang kanilang tanggapan ng Vaccine Information Drive sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM dahil marami pa rin ho na tumatanggi na magpabakuna bunsod ng kanilang paniniwala. Samantala, hinimok naman ni Herbosa ang publiko na lumhok doon sa ika-4 na bayanihan bakunahan para sa mga susunod ho na araw. May mga aktibidad pa hinggil dyan. Lalo target nga ng gobyerno na makapagbakuna ng 77 million Filipinos sa pagtatapos naman ng kasalukuyang buwan. Samantala pa sa ating karagdagang balita, maki-update naman tayo ngayon sa mga sitwasyon sa gas station. Kabila pa rin sa gitna pa rin ito na nagpapatuloy na nararanasan na oil price hike. Nagbabalik sa linya si Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Dennis at Bombo Ever, at kakapansin-pansin nga sa mga gasolinahan na ating inikutan dito sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila ang pila ng mga sasakyan dahil ito ay matapos na i-anunsyo nga ng ilang mga oil companies ang panibagong oil price hike sa kanilang produkto. Sa mahigit na 10 minuto natin sa pagtatayo dito sa gasolinahan sa Along Buendia ay napansin natin na marami na or halos 20 mahigit na mga motorista, mga riders at jeepney drivers ang nagpagasolina, kung saan isa sa mga nakusap natin itong si Manong June na nagpapultang na ng kanyang sasakyan na kung saan umaaray nga siya. Dati-rati wala pang 2,000 ay full tank na yung kanyang sasakyan. Habang isang driver naman nating isa sa ating nakausap na Grab driver na si Miss Manong Luni, sinabi niya na dati-rati ay halos araw-araw siya nagpapa-full tank, ngayon ay tipid na lamang tigo 100. So narito yung ating naging panayam sa dalawang driver na yan, Bombo Dennis, Bombo Ever. Anong reaksyon niya dahil bukas ulit magtataas ng presyo ng mga gasolina at diesel? Siyempre, hindi maganda dahil taas ang taas, linggo-linggo tumataas dati yung full tank nito, wala pang 2,000, ngayon full tank yan, 2,000 mahigit. So, every week ba kayo nagpo-full tank? Mga ilang beses kayo nagpo-full tank? Basta alam ko na tataas. Konti pa lang yung bawas, pinufull tank ko na para ganun din Mas nakakatipid ba kayo sa full tank? Oo, kasi syempre mayroon pang natirang konti, di kargahan ko na uli para at least hindi ko mahigit Kasi samantalang 3/4 pa yung karga ko, 3/4 pa yung Yes, Bombo Jog. Okay. Ito namang Grab driver nating nakausap si Manong Loni. Sinabi niya na 100 pesos na lamang yung kanyang nilalagay. Dati-dati full tank siya, mga mahigit 400 yung kanyang 400 pesos yung kanyang nailalagay, pero ngayon ay 100 pesos lang. So narito yung tinig nitong ating nakapanayam na isang Grab driver na si Manong Loni. Sabi mo tataas uli ng gasolina bukas. Medyo pahirap po yan sa mga motorista, sir. Medyo mahirap ang buhay ngayon. So, araw-araw ka bang nagka-full tank? Or
Gawa po ng mahalang gasolina, hindi na po nangyayari mag-full tank. Nagtitipid na rin po tayo. Kung magkano po yung sobra sa pera natin, yun po ang pinapanggasolina po natin. So bilang angkas ka, paano yan? Mga ilang beses ka mag-full tank or mga ilang litro yung nilalagay mo kada ano? Sa isang araw po, mga 2 full tank lang po ang nangyayari. At yung mga excess noon, mga ano na lang, mga 70 na lang, 80, ganun, 100, ganun na lang po. So yan, Bombo Dennis, Bombo Ever, yung ating panayam sa mga drivers na ating natsyempuhan dito sa gasolinahan na ating kinaroroonan. Kung saan, base sa abiso nga ng mga oil companies, nagtataas ng 3 pesos and 60 centavos ang kada litro ng gasolina. Habang mayroong 4 pesos and 10 centavos naman ang kada litro ng kerosene o yung gas. At ang diesel, ito yung pinakamataas sa 5 pesos and 85 centavos. Yung itataas na kada litro ng produktong diesel. Ito na yung pang 10 beses sa sunod na linggo nitong pagpasok lamang ng taong 2020. So how's that, Bombo Dennis, Bombo Ever? Unang-una, kukumustahin ko lang, Bombo Job. May mga pila ba ng mga nagpapakarga ngayon? Dahil, syempre, ilang oras na lamang yung inaasahan natin, then may oil price hike na panibago. Yung iba, sinasamantala ito sa ilang parte ng Metro Manila. How about dyan sa location nyo, Bombo Job? May mga volume na ba ng mga nagpapakarga sa kasalukuyan? Yan, Bombo Dennis, dito nga halos makakasunod yung sasakyan nating nakikita nga pumipila. Talagang minamadali nila yung pag-full tank dahil pagpatak ng alas 12 mamayang ng hating gabi ay epektibo na itong panibagong pang 10 beses na oil price hike. Ito na yung tinuturing na big time oil price hike dahil nga na rin sa tinuturo ng ating Department of Energy na ito ay mula sa epekto ng kaguluhan na nangyayari dyan sa may Russia at Ukraine, na Bombo Dennis, Bombo Ever. Sige, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Bombo Job. Para sa ating Bombo Network News, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa pagpapatuloy po ng ating mga balita, pinalalahanan ng Civil Service Commission ang mga examinees ng Career Service Examination Pen and Paper Test na kinakailangan pa rin magsuot ng face mask at face shield. Doon ho ito sa mga papasok sa mga testing venue. Nilinaw ng CSE na bagamat maaaring tanggalin ng mga examinees ang kanilang face shield sa kasagsagan ng test proper, ay nakatakdang isagawa ho ito sa 13 ng Mayo ng taong kasalukuyan para mas maayos na makita raw yung kanilang syempreng babasahin. Ay yung iba ay tatanggalin yung face shield, pero yung face mask ay stricto pa rin ho na dapat na nakasuot habang isinasagawa ang naturang pagsusulit. Sa inilabas na Advisory number 02 Series of 2022, sinabi ng CSE na kailangang magpresenta ng mga bakunado. Dapat may kopya ng kanilang vaccination card o kaya naman yung Vax Cert, habang ang mga partially o unvaccinated ay kinakailangan maghanda ng ipipresentang negatibong RT-PCR test result, saliva o kaya naman antigen test result. Bahagi ng naturang requirements ng health and safety protocols na ipinapatupad naman ng CSE upang maprotektahan ang mga examinees mula sa banta ng COVID-19. Kailangan din na magpakita ng valid ID cards sa examination day na kailangan ay parehong ID card na naipresenta ho ito sa filing ng kanilang application. At dapat din na mag-submit ng examinees ng kanilang health declaration form. Isang araw ho yan o kaya naman sa loob ng 24 na oras bago ang mismong pagsusulit, na pinapaalalahanan din ho nila yung mga examinees na magdala ng sariling alcohol o kaya naman hand sanitizer at maaaring magbao ng candies o kaya naman ay biskwit at tubig, ay papayagan ho ito sa panahon ng pananatili nila dun sa testing room. Alinsunod naman ho yan sa approval ng room examiner. Ayon nga sa CSE na nasa 75,540 examinees ang kukuha ng naturang pagsusulit mula sa 77 testing centers sa 16 na mga rehiyon na nasa 61,075
o 815 ang examinees para ho sa CSC Professional Test, habang ang nalalabing bilang naman ay examinees para ho ito sa sub-professional na level. Iniulat naman ng Task Force Bangon Marawi na nasa huling yugto na ang completion sa development para sa resettlement sites para sa mga na-displaced na pamilya doon sa Marawi dahil sa 5 buwang siege na naganap noong taong 2017 sa pagitan ng government forces at ng inspired na Maoti terrorist group. Tiniyak ni TFBM Chairperson and Housing Czar Eduardo Del Rosario na lahat ng mga permanent relocation sites ay matatapos na bago pa man matapos ang termino ng Duterte administration sa June 30. Mulaan niya sa mahigit 2,700 na mga permanent shelters para sa mga displaced individuals, nasa 940 units na ang nakumpleto na kung saan ay target na matapos ang nalalabi pang units at maigawad na rin ito sa mga benepisyaryong pamilya hanggang sa ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Ang mga resettlement sites na ito ay may malawak na kalsada, mga drainage system, water facilities at supply ng kuryente. May hatid naman na libreng sakay ang Light Rail Transit Line 2 o LRT2. Libreng sakay huyan at special treats para ho sa mga kababaihan na mga pasahero, kasabay na rin ang pagdiriwang ng International Women's Day. Yan ho ay bukas Marso 8. Ang libreng sakay ay tuwing peak hours mula ho alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. At sa hapon naman, meron din hong alas 5 hanggang alas 7 na ho ng gabi. Nagsama naman ang Department of Transportation at Light Rail Transit Authority sa Philippine Red Cross, lalo na ho dyan sa Marikina at Manila chapters para ho magsagawa ng blood typing test, blood pressure checking at random blood sugar test sa bahagi po ng Recto at Araneta Center dyan sa Cubao stations mula ho alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ayon sa LRTA Administrator na si Jeremy Regino, layunin ng naturang mga aktibidad ay para mabigyang pugay ang pagkilala na rin sa mga kababaihan at yung pagpapatupad nila ng gender equality at women empowerment. Kumuha naman tayo ng update doon sa Cessna plane na bumagsak sa Maymati City sa Davao Oriental. 2 sakay po nito kasalukuyang pinaghahanap. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Davao. Bobo Ever, iko-correct ko lang, no? Nakita na yung 2 pasyente, biktima ng bumagsak nga na Cessna plane kaninang umaga. Inahayag ngayon ng Police Regional Office 11 na magsasagawa sila ng investigasyon bukas, dagdag na investigasyon para nga sa nangyaring pagbagsak nga ng Cessna plane kaninang umaga sa Mati sa Davao Oriental. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, pagmamayari ng Mactan Aviation ang nasabing eroplano na bumagsak sa National Highway sa Puro Camarba, Barangay Don Martin, Marundan sa Mati, Davao Oriental. Samantalang, yun nga sinabi ko, Bombo Ever, ligtas yung 2 sakay ng eroplano kung saan nakilala ang mga ito na sina Manuel Arapis Mira, ang instructor pilot, at ang pilot student nito o student pilot nito na si Jeremiah Casamura Agunya, na pawang taga Davao o taga dito sa lungsod ng Davao, kung saan bago pa man dumating yung otoridad ay naisugod na ito ng mga residente sa nasabing lugar. Una nang napag-alaman mula sa Police PRO 11 na alas 7:40 nga ng kaninang umaga nang mangyari ang insidente ng Mactan na Cessna 150, 2-seaters ito at may tail number RPC 9005. Ang nasabing eroplano kung saan nagmula ito dito sa lungsod ng Davao at pa-take off na sana sa Mati City Airport. Sinasabing sumabit ito sa puno ng mangga na siyang dahilan naman ng pagbagsak nito. Ang mga biktima ay nagtabo lamang ng mga galos sa kanilang katawan at parehong stable naman ang kanilang mga kondisyon. Nagpaalala naman yung Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa mga nagmamayari ng eroplano at sa piloto na i-check o suriing mabuti yung makina ng eroplano bago nga ito paliparin para masiguro naman yung kanilang kaligtasan. Kung maalala, hindi lamang ito yung unang insidente na may nangyaring pagbagsak ng eroplano dito sa rehiyon, kung saan yung buwan nga ng Oktubre sa nakaraang taon ay bumagsak rin yung spray plane
na nagsasagawa ng aerial spraying sa isang banana plantation sa Maco, Davao de Oro. How's that, Bombo Emer? Okay, si Bombo Dennis ito, Bombo Eman. Ang isang punto lang na nais nating maintindihan dito, nung nangyari yung pagbagsak niyang Cessna plane, kumusta ang lagay ng panahon at yung kasalukuyang lagay ng panahon dyan sa inyong lugar, Bombo Eman? Yun nga, Bombo Dennis, no? Kasi simula pa nitong nakarang araw ay medyo buhos na yung ulan nga dito, Bombo Dennis. Actually, sa umaga naman, Bombo Dennis, maganda naman yung lagay ng panahon, mainit. Ngunit mostly kasi, Bombo Dennis, pag darating na yung hapon at gabi, doon na yun mararanasan na yung malakas na ulan. Actually, ngayong araw nga, o ngayong hapon nga, Bombo Dennis, as of now, ay medyo nakaranas tayo dito ng mga pag-ulan. Medyo malaki yung mga pag-ambon. Possible, Bombo Dennis, na lalakas pa yung ulan maya-maya. Actually, noong nakarang araw pa, Bombo Dennis, ay medyo hindi na talaga maganda yung lagay ng panahon dito sa Davao Region. At isa sa mga nakakaranas ng mga malakas na pag-ulan is yung area ng Davao del Norte at Davao Oriental at de Oro. Sila yung medyo nakaranas ng malakas na pag-ulan na kung saan, Bombo Dennis, ay ilan sa mga residente nga nitong nakarang araw ay dinala sa evacuation center naman para paghahanda kung sakaling tataas naman yung tubig baha, lalo na maraming lugar doon ay flood-prone areas. Ngunit sa kasalukuyan naman, Bombo Dennis, ay nasa mabuti naman yung sitwasyon ng ilang areas ng Davao Region. Ngunit nagpaalala nga lang yung PDRRMO at CDRRMO na mag-ingat kasi every now and then kasi, Bombo Dennis, ay babagsak, ay mararanasan yung malakas na pag-ulan. Oo, dahil may low pressure area dyan. Maraming salamat, Bombo Eman. Mag-ingat kayo dyan. Live mula Bombo Radyo Davao, Bombo Eman de la Peña, para sa bawat radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Samantala pa, isang 59 anyos naman na American national hinatulan ng US Federal Court ng life imprisonment o habang buhay na pagkakabilanggo matapos na ginahasang kanyang mga minor de edad na scholars na pawang mga Filipina. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Hinatulan ng life imprisonment o habang buhay na pagkabilanggo ng US Federal Court ang 59 anyos na American national matapos makonvict sa kasong child exploitation dahil sa pagpilit na pakikipagtalik sa mga minor de edad na Pinaya. Ang sixth offender ay si Edward Sanchez, residente ng Corpus Christi, Texas, USA. Ayon kay Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales, pumunta si Sanchez sa Pilipinas upang mabigay ng scholarship sa mga minor de edad na Pinaya at sa huli ay hininga niya ito ng mga hubad na larawan. Anya, ginamit ito bilang pang-blackmail sa mga eskolar upang makipagtalik sa kanya at pinapainom pa niya ito ng mga morning after pills upang hindi mabuntis. Sa hatol ni US Judge Nelva Gonzales Ramos, napatunayan ng Internet Crimes Against Children Task Force ng Corpus Christi Police Department na nagkasara si Sanchez kung saan naging ebidensyang libo-libong social messages sa kanyang ginawang pananamantala sa mga biktima. Si Edward Sanchez pumunta diyan sa Pilipinas at siya ka nagpanggap na tutulong sa mga mag-aaral na mga minors. Sinabihan niya ito na magpapadala ng mga hubad na picture sa kanya. Nang pinadala ang mga picture sa kanya ng mga minors na ito, ginamit niya ito na pang-blackmail sa mga bata para lang maka-sexual encounter siya sa kanya. Si Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Refugees naman mula sa Ukraine inuulan ngayon ng humanitarian aid pagdating doon sa Poland. At ang Polish fundraising naman, kabilaan na rin. May detalye pa dyan ang Star FM Bacolod. Abala ang mga residente ng Poland sa pagbitbit ng mga pagkain at kagamitan. Maging ang mga kabataan ay kanya-kanyang dala din ng mga libro at laruan sa crossing borders sa bayan ng Krushenko para magatid tulong sa mga refugees mula Ukraine na lubang na iipit sa hidwaan ng Russia at ng kanilang bansa. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Raf Capino, OFW sa Poland, sinabi niyang naibibigay anya ng Polish government
ang mga pangangailangan ng dumadating na mga refugees. Ang mga refugees po dito, okay naman po. Yung mga pangangailangan nila, pagkain, naibibigay naman po sa tulong na rin ng government ng Poland. So sa ngayon po, umaasa pa rin kami na matigil yung war regarding Ukraine at Russia. Kabilaan din ng fundraising campaigns. Maraming volunteer groups din ang tumutungo sa border para salubungin ang mga refugees para magbigay ng libreng akomodasyon at transportasyon, kabilang na ang mga celebrities ng Poland. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nagpasya si Ukrainian tennis star Diana Yashmerka na kanilang ibibigay bilang donasyon ang kanyang mapapanalunang premyo sa mga kababayan nito. Sinabi niya na kahit na nabigo siya sa finals ng Lyon Open ay mayroon din naman itong nakuhang premyo. Dagdag pa ng 21 anyos na Ukrainian tennis player ay nakatakdang ibigay nito ang premyo sa Ukrainian Foundation. Kwento pa nito na tumakas siya sa Ukraine ilang araw bago pa man ang pag-atake ng Russia. Kasama nitong tumakas ang nakakabatang kapatid na babae sa tulong ng kanilang magulang. Nakatakda rin itong sumabak sa WTA 1000 tournament doon naman sa India Wells sa darating ho ito na Marso 9 hanggang 20. Nagpasalamat itong player sa mga nakakuha ng suporta at nagbibigay din naman ng suporta sa kanila mula ho sa kanyang mga kababayan at ito ho ang kanilang atensyon ngayon upang mabigyan ng tulong yung mga naiwan dun sa Ukraine. Bombo Business News. Posibleng magresulta sa 0.3% na puntos ang epekto ng inflation kung magpapatupad ang pamahalaan ng pagtaas sa singil sa pamasahe sa gitna huyan ng naranasang oil price hike. Sa pagdinig ng House Fuel and Ad Hoc Committee, sinabi nga ni NEDA Undersecretary Rosemary De Leon na siguradong magkakaroon ng impact sa inflation ang pagtaas sa singil ng pamasahe. Tinitingnan din ng NEDA ang iba pang mga maaaring mag-trigger o maging magpapalala sa inflation. At sinusuri din nila kung gaano kalaki ang magiging epekto nito sa nalalabing na ekonomiya na ating pinalalakas, ngunit maaaring maapektuhan nga bunsod pa rin ng kasalukuyang sitwasyon dahil sa paglobo ng presyo ng mga produktong petrolyo. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, sa mga nag-aabang ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na itala sa araw na ito ang paghina ng piso. Ito, 51 pesos 69 centavos ang katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar ay 38 pesos ang naitala at Hong Kong dollar 6 pesos 61 centavos at ang euro ay 58 pesos 46 centavos at ang Saudi Arabian Rial 13 pesos 77 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng palatuntunan, Zona Libre. Karon na daw sa Lunes, sa petsa 14 kita o kon petsa 7 kita, sabay sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa ato na paglop na rin sa karon nga gabi, may kopo ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog bitalas sa 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pagka-opdan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na magatagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkananabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan na pagtamiyaw tanay sa ato sa ring nga mga kauto na mataga Parmatita Abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mga Bacolodon. Nga dito sa luwas ang pungsod nga nagalataw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. Mapatian kita diri sa bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan o kon worldwide. Nagkalalain nga platform iya makabala, nagkalalain nga mga digital platforms. No, iyan na bakit ang makitaan, no, kababatian ang mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi, 13 pang doon pila ka badalagkuan nga mga balita. Sa aton nga top series of the day, gina-obserbaranta, no, ang ining pagdinamo iya makabalan sa mga nagapilila sa mga gasoline stations. No, diri karon sa bahin sa pila ka lugar sa may syudad sa Bacolod, no, kag at the same time sa probinsya sa Negros Occidental. Nagadamo iya ang mga kwanaton, no, mga nagapilila. Nga bakuturanta ti pila nga daan ni ang makwan, pila nga daan ang saka, no, pila ka pesos ang sakaon sa nidri, no. So sa gasolina, no, medyo madako ang pagtaas sa nila makabaran sa presyo sang gasolina ka at the same time sa presyo sang crudo. So batayan na ko ng kwanta pila ka observation report sa ato sa ring patrol upod sa kay Bombo Yanis Elminardo. Diriban sa aton sa ring pangalagad. No, so ang pagginutok kay inasang hapon ti mo ning obserbaran to sa pila ka mga gasoline station sa isa diri amo ning gina-flash naton ang diri sabay sa area sang Ramos, Bisa Kino Drive,
nga area, no? Nga konsidente perting pinilahay. Maayong yung subong sa mga negosyante sang gasolina. Tay rasunan malang kita abi nga ti amo ni kunong epekto sang kuan, no? Sang kinagamo nga nagluntad didto sa Russia against sa Ukraine. Ti do hindi man naton maintindihan ho. No, so ti iban niya because siniguro ti nagpalanik na, no? Kang nagpilila. No, kay nasa aga do medyo okay pa pero pagka sining hapon daw diri kita nakabatsyag iya sang sining medyo magutok nga mga gasoline stations ta. O diri man gani istubang naton ti okay lang niya, no? Pero ang dira sa area sa Ramos sa may kuan ba tubag sa Redemptorist Church dito sa CL Montelibano sa bahin sa pila ka mga area sang downtown nga may ara sa mga gasoline stations. Atoto sila, no? Naga-inamat-amat ka damo, no? Ang mga nagapilila. Kulon tani karon, no? Sa ato sa ring mga kauturan kay tigalikaw las 12:01 karon, no? Saka timbuok kini pagsaka sa presyo, no? Sa mga produktong petrolyo, sa kerosene, sa gasolina, sa krudo, no? Kag pati man diring LPG ni maniguro kaluwas, no? Ang liquefied petroleum gas, no? Diri sa may bahin sa aton sa may pungsod Pilipinas. Ano ang reaksyon diri sa mga business sector? Siyempre lipay, no? Ang mga business sector iya sang sining kuan, no? Pag dinamo sa mga nagatulugong, no? Naton sining maguton notice nyo sining adlaw nagutok-gutok ang dalanon tabla. No, so iniguro resulta sang kuan pag ginuwa sa pilata ka mautod sa matugong ta kay buwas sa mahal da. O daw ari lang ta iya sa Ukraine, no? Kag sa Russia nga ginakulang man dito, no? Or daw ginapang paralyze dito sa Ukraine, ginaparalyze to ang kuan ang mga gasolinahan. Ginaparalyze na pangbombahan iya makabanan sa pungsod Russia. Samtang karonti Mr. Frank Carbon may kopod manaton pero ay kamo kabalo, no? Sa business sector na, no? Sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung sa bahin sang MBCCI, no? So ti nalipay marigosyante naton pero ti ang domino effect sini kabalo naman kamo, no? Tanan nga mga basic kag prime commodities, basic goods naton, no? Balantayan kay ti mo nagsiling nila domino effect nga posible nga magasalaka man. Subong kadto ka sa mga bisan gagmay lang nga mga kalan-an, no? Mga lutong bahay lang gani, so sikay mo ang serve ya pinakanubo ya 30 mo. Way kanya sa tag 20 subong wala ka na sa tag pulo nga marot nga paksyaw na, no? Tag 2.30 na subong. O ang marguso tag 30 ng serve, no? Ang tinulang isda 70, ang linaga 80. So grabe man ba? Buslot man ang bulsa mo sinikon amo ni ang kwan, amo ni makabanan ang presyo sa aton diri sa may bahin sa syudad ya sa Bacolod. Pero sige lang ibalon ta na karon, no? Diskusyonan ta diri sa aton palatuntunan hasta San-O ini, no? Ini pagtinaas sa mga presyo sa mga produktong petrolyo. Samtang duga pa sa diri nga babalita, no? Bakunahan bayanihan, no, ginapreparahan na, labi na ang preparasyon do ko mas preparado na ang syudad sa Bacolod. Kaya naghilapit na. Suno sa aton siring Emergency Operation Center o konsang EOC. Samtang duga pa sa diri nga mga banita, no, ang pag-abot man sang mga bakuna para sa aton nga mga kabataan, no, para sa aton nga mga kabataan nga nag-edad 5 katuig tubtob 11 anyos kay dumdaman ninyo sa nagligado medyo nagkuan ini, no? Untat na temporaryo sa pila ka adlaw, no? Sa sining vaccination, no? Nag-edad 5 tubtob 11 anyos bangod gagin kulang kita sang aton sining mga bakuna. So mainabot buwas ka daw ang kapin sa 5,000 doses, no? Sang Pfizer nga gin-design nga igabakuna iya sa bahin sa mga kabataan nga sa age bracket nga 5 to 11 years old. No, so ini sa konfirmasyon ng mga kabataan ni former City Councilor M. Ang Executive Director makaroon sa Emergency Operation Center o kon sa bahin sang EOC sa probinsya sa Negros Occidental, no? Report makaroon ni Bombo Dennis Rubica.
may kapin sa 25 mil man kadoses ang Pfizer vaccine nga mag-abot sa probinsya. Kamustahon taman ang vaccination sa mga kabataan nag-edad 5 tub 11 anyos. Kag syempre pinaka-latest man nga standing karon sa probinsya sa Negros Occidental sa sining vaccination program nga ginadrive naton. Makulod ya tiri panglalapaw na makabalan sa herd immunity nga ginatawag, no? Pero hibalaon tari karon ang sabahin sa probinsya sa Negros Occidental kung ano man ang latest sa ila sining vaccination program nga ginapamurahan sa aton sining Gobernador Bong Lacson. Kag of course, no, sa diri makabalan sa aton nga pagpalagad ang aton nga mga quarantine facility sa probinsya sa Negros Occidental hawa na ang mga quarantine facility tadra sa Silay, sa bahin sang area iya makabanan sang Cadiz, mga hospital naton nga panghimo taman nga mga quarantine facility. No, so ti why no kuno subong, no, sa mga tawo kay because nga ti ang ining nasambit iya makabanan, no, nga kwan ang nasambit iyang status sa probinsya. No, kay daw expect naman naton kay kuti nagpabilin pa sa alert level 2 ang probinsya sa Negros Occidental. So by March 16, no, until March 31, so laban-laban mabalik na ni sa normal alert level 1 na ang probinsya sa Negros Occidental. No, so sa Marso 15 tuig 2022, no, amo na ning ikaduha ka tuig nga pagsukat since nga ti deklarar kita sang pandemya. No, nga nagdeklarar kita sang pandemya. Diri sa pungsod Pilipinas ing pagduging man sang kaso sang COVID-19 o kon sang coronavirus. So ti ang pila karon ka mga obserbasyon nato na, no, kay sa probinsya sa Negros Occidental damo kita dira na mga quarantine facility nga ti posible ton over na balik, no, mga eskwelahan sa mga LGUs naton. No, at the same time iya makabananti sa pilaman ka mga housing projects. Yolanda housing projects bilang gamit sa mga substandard, no, nga kabilya mga materyales, no, nga way man nato na puslan, no, kag ang nakapulos sa to ti ang mga kawatan nga mga politiko. Sa dang Cadizo, no, timbot sinutong kontraktor na lagas na to kay isang ligad mayra to issue dira nga sa syudad sang Cadiz ang Yolanda housing project nila, no, ang unod kawayan imbes nga kabilyada nga salsalon kawayan ang ginhimo nila nga kabilyati kay mo na ang pagkaswapang kag pagka-traidor sang kag mga nawong pilak nga mga nagapatuman blas ni. Sige, 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sininga para tuntunan sa pagpangalagad sang Zona Libre. Saan ba ka mo dira? No, pagbalik naton magakuha nagtas ang pila ka ma-report sa aton sininga mga field reporters. No, unahan naton si Bombo Ansindo Sorilla. Diri sa aton sininga para tuntunan din standby dira kay Bombo Yanisel Minardo. Ang sitwasyon diri karon may gasoline station di sa Tubang ta pertiman, no, nagaginutok man ang mga salakyan, no, gaguban subong. Sige, may 5 pa kamo ka oras. Pasi magkaraubos ning gasolina karon sa mga gasoline station nato di sa Bacolod, no? No, kasi kadamo sa nagapatughong. No, so subong 61 pesos ang actual nga presyo. Gibot kita gani ang diri sa Tubang tabang gasolinahan sa una naka 64, naka 65 na sila mo. Puno golpeada nga nagpanubo sila man, nano kamo do na kuan makamo na kamarasmas man kamo. Amo ning mga dalagko nga mga player bala sang petroleum products di ang Shell, ang Caltex, ang Chevron. No, nga daway sa may ginapasin o kung magpasaka sang krudo. Presyo sang krudo, presyo sang gasolina. Diri sa aton karon sa bahin sa pungsod Pilipinas. Matag na na pila ka mapramdom and then balik kay kita pagkatapos kilamang sini. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Amo ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin mga kabanan sa ato sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 30 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Standby Bombo Liani Silminardo. Unang tanan sa long line, no? Si Bombo Ansindo Surilla. Ang pag-resume sang pagbakuna, no? Sa nag-edad 5 to 11 anyos. Wala na ito sa report yung mga kabanan ni Bombo Ansindo Surilla. Interview sa aton nga EOC Director, Executive Director sa Emergency Operations Center, Councilor M.A. No, so kag the same time ang ang Bacolod City preparado na sa bakunahan bayanihan nga pati ko naman dirikatron sa aton sa babayin sa surat sa Bacolod, pero ti daw matyagan ko adlaw-adlaw daw bayanihan bakunahan man, no, sa Bacolod kay sige-sige man niya ang vaccination sa surat sa Bacolod. Sakta si Bombo Ansindo Surilla. Bombo An sa report, please come in. Bombo Pons, ginatanaw nga makahingagaw man liwat, no, or maka-resume naman liwat sang vaccination ang 5 to 11 years old, no, nga mga kabataan matapos nga may nag-abot na nga bakuna sa Metro Manila, Bombo Pons, para sa nga mga kabataan, and i-ship niya ini or ipadala na ini diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga mag-aabot buwas nga adlaw. Ini suno sa konfirmasyon ni EOC Executive Director M. Ang kag Mayo man suno sa iya kay makahingagaw man ni para sa bayanihan bakunahan 4 ikapat na ni Bombo Pons nga bayanihan bakunahan nga mas sumugod sa aton sa Webes, no, until Saturday, Bombo Pons, no, March 10 to 12. March 10 is Webes, no, Biyernes, Sabado. So actually, suno sa EOC Executive Director, wala man sa pagbagong vaccination sa aton sa Bacolod, di man niway man tayo nag-untat. So sige-sige lang na. That's why nga daw na may bayanihan bakunahan man kag hindi malipod nga ang Bacolod yan nagapanguna na gid man sa Western Visayas when it comes to Bombo Pons numero sa mga nabakunahan kay sa target population 140% naman ang nabakunahan diya sa aton sa may
syudad sang Bacolod, no? So suno sa iya pero ang pinaka-priority diri bumbupon syempre no senior citizens nga wala pa nabakunahan, ikaduha bumbupon atong may mga comorbidities nga wala pa nabakunahan, ikatatlo ang ining mga kabataan bala nga manog eskwela bumbupon sa ma-resume sang face-to-face classes, ang mga naka first dose nga wala pa naka second dose no. So amo sina ang priority sa gihapon sa mga malls no kag sa i-announce nila sa pilaman ka mga kabarangayan no. Amo man gihapon bumbupon sa kay again suno sa EOC Executive Director wala man niya sang pagbag-o when it comes to vaccination. That is why nga mahambal mo yang tihanda man na permi ang Bacolod suno sa iya sa pagpatigayon sang vaccination ilabi na sa sining pag-resume sang ika-4 no. Bayanihan bakunahan nationwide ni siya bumbupons nga implementation. So, pamatian galing kay ang Bacolod dyan, adlaw do bayanihan bakunahan man tayo kay untat yaton vaccination. Wala man untat no sa mga mall, sa mga kabarangayan, wala man untat bumbupon. So this why nga tingno wonder man nga nauna siya sa Western Visayas kag bumbupons 140% na siya sa target nga mabakunahan bala no diri sa aton sa syudad. So di bala last time amo tong ham report napon nga mga 7%, so nabuhinan pagid na ganing 7% na lang nga target no nga mga wala ka pa bakuna. So in short bumbupons lapaw-lapaw na iyang Bacolod sa herd immunity nga ginatawag. Why naman niya sang problema? Ang ato na lang gid subong ginatutukan kining mga kabataan kay di bala mga kabataan bumbupons sa notice naton sa mga eskwelahan mga 70 gani ka mga schools, public schools lang na ha diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nga for expanded face-to-face classes na no. So wala pa nalabot ang mga private schools nga tuyo naman nga mag face-to-face classes. So ang ginatanaw diri nga tapuson na ni ang subong nga school year kay pagka school year 2022-2023 no meaning by August no kung magbukas liwat ng klase or July face-to-face na gid ning mga kabataan or iban gani it could be nga ang graduation bumupon face-to-face. That is why nga ang mga kabataan nga nag-edad 12 to up no 17 years old amo man ang ginatutukan sa vaccination or mangin ang 5 to 11 years old kay naga-eskwela naman niya bumbupons ining mga kabataan bumbupons. Okay. Sige, pamatian naton si EOC Executive Director Ang. Councilor, kano aton nga bayanihan bakunahan? March 10, 12. Ay, okay, March 10 to 12. So, kamusta aton preparation, Councilor? Okay lang. We're always prepared kay everyday is banahan bayanihan for Bacolod. So wala man tayo nagahinay-hinay and we never stop. So I think kita ang isa sa mga LGUs nga wala yung cut every day, 7 days a week. Sige nga ito, vaccination. Okay. Councilor, pero sa sina nga adlaw, may area gid kita nga kung sa dindra i-conduct ang vaccination? Actually, no. Ang ginatawag ni subong bakunahan, bayanihan bakunahan, Part 4 or NVD4, ang National Vaccination Days 4, may lang sa mga target, may sa priority group. No? May targeted groups kita for this time. Amo ni sila ang first of all yung mga naka-receive na balas ang first dose na na-miss nila ang second dose. Amo na kita-target ka. Ang ikadumata nga target are the remaining senior citizens nga wala pa nabakunahan. May pa kita senior citizen population nga wala pa na nakabaton first dose. So amo na target naman na. Ang ikatatlo ang remaining at 12 to 17 years old ng mga priority group man. So may ara pa kita yung vaccine para sa atong kandiyang at 12 to 17. Mga parts ng population tanga hindi pa vaccinated. So in preparation for face-to-face classes, kinanglan mabakunahan na sila kag dagang ginawa na subong mga bata. Yes. So mo ang gina-target na lastly ang isa pagid ka area of concentration sang aton NVD4 amo ang booster dose for our health workers kag workers in the economic sector. Okay. So, Councilor, di ang vaccination centers sa Councilor, same gihapon? Same gihapon, ang tanan nga mga mega vaccination centers
kag mga rest bakuna centers. So may mga designated nga barangay rest bakuna centers nga naka-schedule on March 10, mera nga March 11 kag March 12. I-publish namon ang ni nga mga barangay rest bakuna centers para sa information sang aton public. Councilor, as of this time, pila na ganing nabakunahan naton sa Bacolod? I don't have the exact figure, pero in terms of percentage, 140% na of our target population. For the record, kita na ang highest subong vaccination coverage in the entire Western Visayas. Oo. So, pero ang 5 to 11 years old, wala pa schedule, Councilor, wala pa vaccine nga nag-abot, no? Schedule maabot sa buwas ang vaccine. May notice kita nga nabaton nga may maabot tomorrow. Okay. So, as soon as mabaton that will be timing mana kay pwede padala sa aton National Vaccination Day Part 4. Councilor, ano ni gani, ang pila yan ang maabot? Pila ka doses? 5,000 doses. 5,000. So good for 2,500 nga kabataan? Correct. Okay. Sige. Councilor, lastly, ano yung mensahe sa sining palabuto naton nga bayanihan bakunahan for? Again, gin-extend naman naton, may part 4 na ang aton National Vaccination Days, specifically targeted sa aton mga priority groups nga na-mention ko na kaina. And I hope kung natuon ka mo sa any of those priority groups, meaning nakapa-first dose ka mo, na-miss nyo ang inyong second dose, kung senior citizen ka nga wala pa nabakunahan, 12 to 17 years old ka nga wala pa nabakunahan, or healthcare worker ka or worker in the economic sector na wala nakapa-booster dose, please take advantage and avail of our vaccinations na mangin available na siya sa tanan ng mga vaccination centers naton sa mga malls kag sa mga designated na barangay rest bakuna centers maghalin sa March 10 pakadto sa March 12. Importante gid kay ang bakuna upod sa aton face mask amo lang gid ang aton nga pangbato sa pandemya kag even though nagdubo ng aton cases subong hindi ta kahambal nga tapos na ang COVID pandemic. So, kinanglan continue lang gid ang aton pag-observe sang minimum health protocols kag ang pagpabakuna gid. Bombo Pons, nabatiyan naton CEO si Executive Director M. Ang. So, amo na, bayanihan, bakunahan. So, sa mga wala pa makabakuna, pwede man na kayo nga gaw Bombo Pons, no? From March 10 to 12, no? Sining palabuton yung Webes hasta Sabado, no? So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update report natin yung madulong para sa pagpangaragad sa Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Amo na siya no sa mabakulod no so do hindi naman guro kulang ang aton nga parigayon sa sining mga siyempre no ang pagpanawagan naton no nga magpabakuna na kita. Good news man sa mga wala nagpabakuna no ti inyo man naman diretso pero tuwa ka mo to ka bati sa kambal ni Dr. Chris Rongon nga sa ratio nga 1:10 no. Kung ang isa ka tao mapakunahan, pwede niya nga maproteksyonan ang siyam ka tao. Di na lang ka muna magpabakuna kung hindi ka mo no, kaya pwede magali ka mo maproteksyonan. Pero tiyan mo na nagaling, wala ta assurance, no, sa kunano ang matabo sa inyo kung malatnan ka mo. No? Di ba? May bandaya gani nga nagatikal nyo, pila na ko yung trangkaso, ti wala man. Ti sige lang way man taga pangamuyo sa kung ano matabo, no? Nga way man taga pangamuyo nga ti may malain nga matabo sa inyo. Mangamuyo kita ya nga bisan hindi ka mo vaccinated, no? Maayo Japon ang inyong madangatan. Kag makaluwas sa gyapon ka mo, no, sa mga
sa sini nga pamalatian ang COVID, no, ang pagpang-atake sang COVID mula na nga tonda, no. So anyway, sa nasiling tana, open ang tanan, or open ini sa tanan ang bakuna, no. So level 1 na kita, but still, no, ari kita Japon sa vaccination naton. Nagbalalik na, no, ang tanan may mga obra na, ang mga negosyo nag-open na diri karon, no, sa aton sa babayan sa syudad sa Bacolod, di amat-amaton taniya. No, parang lipay man ang kadamaan sa aton, no, nga nga nadulaan sang trabaho sang nagsugod ang pandemya. 42 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Check ta kay makuha kita sa pre-latest nga update sa patrol, no, sa kay Bombo ni Silminado. Ara na sa nakaplastar na sa para makita naton ang pinakuling nga sitwasyon. Sus, grabe. Tubang lang diha kay nate okay pilahay da, pero subong nga gabi na yung gadalom ang kagabihon din na magwantahan, no. Gahingagaw, no, para makasave kita makabaran, pero siling ko ba si makalahubas ning magasolinahan ta karon ba o mayong igo subong sa mga gasoline stations naton. Check naton, no, ang latest nga sitwasyon sa field subong nga gabi po sa kay Bombol ni Zil Minardo, no, sa pila na lang ka oras na bilin, masusubra 4 ka oras, no, may big time increase sa presyo sa mga petroleum products, no, diri karon sa aton sa bahinsang pungsod Pilipinas. Check ta sa piyakalinya si Bombol ni Zil Minardo. Bombol, may gabi, please come in. Yes, sa Bambupon, sa lahat kita diri sa Mayadalan, sa Mandalagan, sa may Lakson na Bambupon, sa isa ka gasolinahan. So bago lang kita diri Bambupon, no, may ari diri isa ka dako nga van, no. So dumamba ta subong hanggang kalatabo ni Bambupon, so may hoarding sang gasolina kay hindi basta-basta ini kay kung magpatughong ka lang ni siya nga pultang kagina pa paglibot ta sang hapon na Bambupon, no, madamo na kita nakita sini nga mga dagko gidya ka tama Bambupons nga mga suludlan sininila sang crudo kag mga gasolina. So hindi na ordering, panic buying na. Yes, panic buying. So amo na ang best term is ang panic buying, no? Discuss sin man na Bambupons siguro ang reaksyon na mo sining pagtaas sining sang gasolina. Imagine hindi lang piso, hindi lang 2. So may ara pa Bambupons sa pipila ka mga gasolinahan station na diri Bambupon, so galabot 5 ka piso, no, ang pagtaas diri sa bahin sang gasolina kag crudo Bambupon. So bago lang diri sa may dalan sang Lakson, no, sa barangay Mandalagan kalaba sang pila. So sa Mayo subong nagatulotawhay na kag nubo na diri ang pabila kag ginaahalin diri sa may entrance gid sa isa ka gasolinahan pakadto didto lapit sa may Taytay na Bambupon sinisa nga dalan Lakson. So sa subong, no, amat-amat naman ni ubas-ubas, pero sa pipila ka mga gasolinahan diri paglibot naton kagina Bambupons kagutok gid katama kagina sa hapon na ubusan man di sila stock kag ang iba man dira sa may dalan sa shopping nga mga gasolinahan ubos man yang ilang nga stock ka Bambupons, pero sa sinilang sang hapon, no, may ara sila naga-reload sini, pero ang iban nga gasolinahan nabuwas pa sa aga kag wala spesimente nga time kung ano oras sini maabot. So mga alas 6 buwas, no, lauman tang mataas na ni ang presyo sang gasolina. So sa subong ang mga kauturan nato nagamat-amat na ni pa full tank gid sang ilang nga mga gasolinahan. So mangita kita diri sang pwede. So may mga luwas nga pa full tank sila, may dala pa gid sila yang suludlan sa gasolina kag crudo. Yes, may ara pa pila pa mapos, may mga dala sini nga galunan ang mga nagabakal diri sang mga gasolina, especially ang mga nagamotorsiklo Bambupons. So may mga dala sini sila nga mga galunan. So sa subong nga Bambupons, no, kaluya nagamat-amat, pero karon chikero naton naluwat Bambupons kay base mag-amat-amat man sini laba ang pila, no, halin diri sa may gasolinahan pakadto na sa may dalan. Iti amo ni permi ang eksena basta magtaas ng baklanay o kanang baligyaanay sinisang gasolina, no, nagapanic buying na ni ang aton nga mga kauturan. Okay, no? Damo pa stock na dang gasolinahan tubang tada? Sa diri Bambupons, mag-reload ni sila kay kaginan hubsan man sila sa pagpamangkot. Sila, ha? Correct, gada Bambupons. Kay subong damo-damo gid ang nagapilila, nagamat-amat, nagahubas, pagkadugay-dugay, may maabot naman nga magpatughong diri sa nga gasolina kag sa pagpamangkot diri naton nagapa full tank gini ang mga salakyan kag mga motorsiklo nga nagapatughong subong nga gabi Bambupons. Okay, no? Sige, mostly mga private cars na? Yes, mga private cars. May araman Bambupons atong nasambit ko kagina, no, nga iya ka kumpanya
van ini siya Bambo Fonds nga nagapatughong o nagabakal diri sa nga gasolina sini nga gabi. Ti pang-interview abida sang mga driver tada? Yes, so mangita kita diri sa nga makpaan naton sa nga statement kay diri ang iban Bambo Fonds sa gamatamat sila lakat kay medyo malaba kagina ang pila so nagahingagaw man ini sila. Diri kay Sir Bambo Fonds mamangkat diri. Sir, maayong gabi, sir. Nabakal man kamo gasolina, sir? Oo, sir, so Hinubaan pangadaan. Hinubaan pa kamo, sir? Gabi na. Oo, gabi na. So naglakat lang gid kamo diri sa Bacolod. Ano, sir, pang stock nyo lang o kon gabiyahe kamo, sir? Biyahe. Gabiyahe kamo. So mga pilahan ni sir ka litro ang inyong ano, sir? Nga baklon diri? So ano baklon, sir? Gasolina or crudo? Crudo? Yes. So dako na, sir. Ano ang sila di reaction? kay sa South to na mo man tumang gasoline station. Mas kay tamahal sing gasolina, ilang lang makipunta na para makasave ka. Buhay tangadaan obra na. Yes. Tangadaan. Nga kalabot pa sa Limong Bulyan. Si Boy Delgado. Si Sir Boy Delgado, taga Hinubaan pa, sir? Taga-Talisay. Taga Talisay. Hinubaan ang kubwas. Ay, okay. So, Bambo Fonds, mahingagaw subong si Sir Bakal sang crudo. Sini kang mapapultang kam sa salakyan mo, sir? Pultang na ni kagapon pa. Kagapon pa. Tingnan balaan ko kasi sobra 5 nga dalang saka. Kaya na, sir, medyo sakit yan ang saka, kagasolina, kagrudo. Hindi naman sakit kundi Sakit sa manigagan. Yes. So, Bambo Fonds. Yes. Ano ko no? Yes. Yeah. So, amo to Bambo Fonds. Hindi lang kuno masakit sini ang pagsaka sang gasolina kag crudo. Kundi manig-akag siya Bambo Fonds sa kasakit sini. Kaya wala sila mga obrang ginasaligan lang man mga pension nila. Kaya retired na ini. No? Ato na istorya to si Sir Boy Delgado Bambo Fonds. So, may-ari pag diri Bambo Fonds, no? Isa ka taxi driver. So, aton sini kuhaan man pahayag, no? Sir, mayong gabi. Yes, live sa Bombo Radio. Sir, mapatughong kasubong. Ano, sir, ang reaksyon niya? Di kiti ng taas ni ang presyo sa gasolina kag crudo? Pila ka na ka to, biyahe, sir? Dugay na. Dugay na. Palapit-lapit. 10 years na gani. Sa 20 years na. Di ano di mambal mo, sir, kayo daw ka taas yun, sini ang presyo o ka ng pagtaas ang crudo kag gasolina? Makabawi lang man sini, sir, sa mga benta? Gamay-gamay man. Bubulyan daw kalayo siya. Bambo Fonds? Sang ang ibidyo tay? Yes, so sa subong sir, no? So ano yung plano mo nga ano ipa-full tank kinang imo nga taxi? Hindi man. Pila lang imo itugong, sir? 400 lang. So sa subong ang pila kita niya ni sir sa isa ka adlaw? Off mic siya, off mic. 400 ang isa kadlaw. Ti makabawi lang ni sir kiti daw nagtaas ni ang presyo sa gasolina, no? So din kapag apuli, sir. Ano nga pangalan ta, sir? Sa Victorias pa? Ano pangalan ta, sir? Eric. Ha? Si Ray, si Sir Ray apelyido ta, sir. Bubulyan. Oo. Yep. Liyaw ko sang palapit-lapit sa iya. Yes, sa Bambo Fonds. So, ara na Bambo Fonds. Okay. Ano pangalan to, sir? Ray, ang apelyido? Si Ray Dakutaw. Yes, sa Bambo Fonds. Si Sir Ray Dakutaw. No? So, ang reaction man ni sila ha Bambo Fonds. So, kagina kay grabe ang pagtaas kag ang ila subong ang imo subong sir nga benta nga mapuli mugid bi sir. Ang imo nga maganar nga limpyo pilagid sir. Ay, umpisa 300 lang gani. 300 lang? Oo, 300 lang. Pila kabataan mo, sir? 5. 5. Oh. Ano gid sir ang imo nga reaction or mahambal sa pagtaas sa isang gasolina? Wait ta may imo siya eh. Agwan tao na lang. Agwan tao na lang Ngara lang. Yes. So, Dugay na sa gabiyahe? Bambo Fonds? Dugay na sa gabiyahe naman. Kung tabi kon bago niya na ning eksperyensahan nga mag-amuni ka ko ang presyo sa gasolina, pagsaka?
Sir, sa 20 years mo nga pagbiyahe, no? So, sa imo kagina, bago mo lang ini na experience nga amo gini kataas ang pagtaas ni isang gasolina kag crudo. Oo, amo gini. Pwede gani na may mo kay nagmahal na. Sa una, sir, tagpila lang ang taas bisang gasolina kag crudo? Ay ko duwa tayo na may mo. Kaya, muna nito na kayo muna na sa. So, Bombo Pons, amo lang na ma-react ni sir, wala na mahimo kay ti nagtaas gid subong no ang presyo sinisang gasolina kag crudo. Pero ti sa pipila naton diri, sir, thank you so much. Sa pipila naton diri nga mga kauturan nga reaksyon ti daw medyo mabugat gid ni para sa ila kag masakit man kay ti hindi lamang piso, 2 ka piso kundi no 5 ka piso gini Bombo Pons sa bahin sa crudo kag gasolina. Oo, okay. Libutan niya bikaron bumbol yan, no? Sa aton nga Facebook Live para nga makontagin mo bulatagin lang masitwasyon karon sa mga gasolinahan after mo dira kung ano kagutok man para makumparar taman kay siling ko gani pati TL din sa mga gasoline stations sige pamalakpak misbong. Correct kada ba mo Pons, pero ang sabahin sini sa mga driver no nga nagabiyahe ba mo Pons kay ti ang plite amo laman gyapon. So masakit sa ila pero sa baligya siniya sa gasolina ti amo ni pamalakpak you know halin sa kamot pakadto sa TL Bombo Pons. Pero sa iban no medyo masakit sini kag mabugat ang bagani sa iban Bombo Pons. Kung may mga salakyan kag motor itulod na lang nila kang mag-jogging or mag-walking na lang sila kay tido kasakit gid no kabugat sa bulsa ang pagtaas ni isang gasolina kag crudo subong Bombo Pons. Oho, sige. Hingabot kay apat na lang ka oras ang nabilin, masaka na ang gasolina kag ang crudo. Tanan nga mga petroleum products ni. Yes, correct. So, sa mga kauturan sa Bombo Pons, so, diri Bombo Pons, ang sitwasyon, nagamat-amat naman luwat, damo. So, checkeron nato na bala. Aton nga traffic, BP, focus, sabi sa dalanon ta, mga salakyan ka ginutok Japon sa dalan subong? Bombo Pons sa subong, no? Amo na yung ginambalta, kagina, medyo magutok gidri, pero subong kanikanay ako nagaganhagan ini ang mga nagapasulod kay nagapatughong diri pero diri sa may dalan sang Lacson medyo masako subong ang trapiko kay ti amo ning ginambal nato nagapanic buying so nagapakadto pakari ang mga salakyan no private and public vehicles no wala pili Bombo Pons. May salakyan na diri, may motorsiklo, may tricycle, tanan na lang Bombo Pons nga pwede sini masudlan sang gasolina kag crudo. So gahingagaw gid sini sila. Arayo kung makita naton Bombo Pons sininga siniga no sa tubang ini mismo sa aton nga live. Isa pasulod ini diri sila sa may gasolinahan para magapatughong Bombo Pons. Oh, sige. Anyway, mo gini no, buwas ti panilagan ta subong ka ginutok ti basig buwas lalangawan man magasolinahan tablaw. Correct Bombo Pons kay ti subong nag-amat-amat na ini sila sang pero aton checkeron man karon Bombo Pons no kung kung limited lang balang ila sini nga pagapabakal kay ti may arayban nga gasolinahan nga nagalimit lang biabi taga 50 liters lang asta kag hindi na makapasubra pa sa isa ka buyer Bombo Pons no. So checkeron na naton karon sa mga gasolinahan kung ginalimit sa kada manog bakal ini ang gasolina kag crudo nga ginabaligya. Sige. Yes, sa Bombo Pons, live kita diri sa dalan sang Lacson na Barangay Mandalagan. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Yanizil Minardo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa rekaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Mutong latest nga sitwasyon, no? Mga kabaran sa aton sa ring nga mga kauturan, at the same time, no, sa aton sa ring nga mga kabombo sa tubang lang niya no sa istasyon sang Bombo Radio no ang ining gasolinahan naton ang gasoline station man diri sa tubang sang Bombo Radio. Damo na gini nga gaw subong no patughong damo na gini nga gaw subong patughong and then base gani silingko nga magkalakuan bala no magkalaubos ang mga gasolina no subong sa tagsa ka mga gasoline stations no kay hindi marao pertyo ang pila way mga kabana nagauntat ang pila sa mga gasoline stations ta ibisan din na karon malibot ang patrol no si Bombo
Lianisel Minardo, no, Facebook live na karon, no, para nga makita ang tagid ang aktual nga sitwasyon. O dira karon yung makabanan sa bilog sa syudad sa Bacolod. Ang dalagan sa trapiko diri sa Madalagan nagtrawhay na. No, as of this time mga 56 minutos na ang nakaligid sa takna nga alas 7. So ti subong no nagadinamo buwas abi panilagan ta naman. So nagaginutok subong ti basi bala pagkalabot sang pagkabuas, no? Kuha na bala nang langawan man mga gasoline stations ta. Imagine, no, tigindunganan pa subong songkwan, no, sang ulan, mabugnaw pang simpo siling gani nila. Basta bugnaw ko nung simpo do kanami tugong mo, no, kay do kadasok. Hindi siling nga daw tamaan kun ara ya kun init, no, kun perti ka pa ang yang init, do ni mamabalaan ang isa mo kalibo do ginakuyaban lang do kadasigdasig, no, magtugong. Pero kun adlaw ko no, do medyo okay ni kuno ang aton iya makabanan nga kwan, no, nga pagpatugo kag nagaulan-ulan, no, I mean si mabugnaw ang tiyempo ko sa do naga kwan man na, no, nagabare man na sa kwan mo, no, nagabare man na iya makabanan sa bahin sang lakat sang tiyempo, no. So subong naman lang ning hapon, no, kay ginasangaga ti do baliwala naman lang, no, hindi sila kag way naman lang naga kwan way naman lang naga sapak, no. Ti are apat ka kwan, no, apat ka ano ni gani, no, apat ka oras na lang ang nabilin, masaka na. So bantayan nato ni karon no, diri sa ato sa ring Makato, at the same time sa ato sa ring Makabombo ang pinakalitos nga sitwasyon diri sang a day before, no, nga masaka ang presyo sa mga petroleum products. 58 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi si Mr. Frank Carbon. Dugay-dugay ko na to nang iya siling nga linya, no, kay ti baw siling ko tutuod gini nga, no, nga ang kamot kag ang tiil, no, pati ang tiil, no, sang mga kwan, pating tiil sang mga gasoline stations, no, ang nagapamalakpak. No, so mahambasa ti ihe na no, kay do mo ning dako-dakong income subong, no? So magsaling ka guro nga kapulo magpilo ang income nila pwede gid, no, subong. No, tigwa daw mulumanghod ni sang panic buying, no? Mulumanghod ni sang panic buying ang ining nagakatabo subong. Dawara lang ta si Ukraine, no? Kaya ginabombardiyo sang Russia ang Ukraine. Ti ibantong gingagaw man patughong. Kaya ti ang mga gasoline stations so ginabombardiyo, magina-target man, no, sang Russia. Pagi sila sa pagpuno sa presidente nila, si Russian President Vladimir Putin. No? So amo ni siya ti galing kay matawhay lagi di sa aton. No? So ang isa kalibo kung magbili ligad do na kibot kita, no. Bisan din nga mga gasoline stations kay ligad naglabot to 65, pila na lang to ka sentimos, 65 ang sa iya ka Caltex, no, ang silver. Ang ang special na iya, now with the Kron, daw kalabot na lapit na lang, jutay na lang 66 na. No, ang presyo nakibot kita do kahapon lang nino, kahapon or sang Friday. Ti ikapulo na nimo, no, nga pagsaka. Ikapulo na ni. Kapag saka sang presyo sang petroleum products. Sili nga pagkumandayon ni buwas. So nakibot kita sa 65 doon himo na lang to yang akwan, himo na lang kaya nag 61. Sumon nga nagnulubo 61, no. Do ginulpihan sila. Kay base konti sa 65 plus 3 pesos, 4 pesos malabot ni sa 70 na ang presyo. No? So sakit-sakit naman gid. Ako na abtan ko sang natubuan ko buot, no? Naabtan ko pa ya Bombokim ang presyo tag kuan na 16, 17, 18. Amo na ya. No? So alipabot ko din sa Bacolod, no? Sang 2008. Doon naabtan ko pa to gani nga tagpila lang tuman, 23, 24, 25 mula na. No,
presyo sang per liter, no? So lain na magasolina depende special kung ano na, no? Nga mga presyo sang gasolina. Pero ti mag 60 bisan gani mag 50 galalain na tay, no? Kaya ano mo lang kadamong isa ka litro, no? Kung may sarakyan kasi di Luzon na lang hindi ka magdala sa sarakyan tapos masakay ka na lang sa di pasero. Maplite ka na lang. Kaya plite subong ti wala man nagakuan mo, no? Ang plite subong wala man nagataas. Kaya ti hindi man sa pataas kay kung pataasan ng plete, damo ang mapiktuhan, no? So subong paro na nagbukay ng buhok ni Darlene Castillon, no? So ti ang presyo na kasaka mang nagasaka. Do kadungan sa de Darlene sa buhok mo pagbukay, no? No? So ti man ni siya. Ato ni Batsagon ta gini kay kabalo ka mo. Kasubong backbone sa ekonomiya tay ang kwan mo, no? Ang presyo sang produktong petrolyo. Kay once gani nga magsaka ang presyo, no, sang produktong petrolyo ti gwa sana daw domino effect ini. Pag mo sang domino, no, nablang may isa ka kwanda matumba, no, tanan na tumbahon niya na tanan. Pero mani ti kung magsaka ang presyo sa produktong petrolyo domino mani mas sa tanan-tanan masaka man. Ti ultimo gani amo to ginexample ko sang Sabado, ultimo nga mga okra, mga talong, no, mga dahong kamuti, no, balunggay, nga ginabakal ta sa merkado, pwede ta naman gani mananom-tanom na lang ta. No, kag ti hindi ginakanglan magbakal. No, galing kay ti subong tanan pahapos naman lang. No? So, why naman kita gapangabudlay, di ba? Batunon ta mga kasi hindi, no? Kung may mga kinanglanon ta subong kadto ng tas merkado, no, why na tayo gani kasi nga ti kung may ugsaran mang tada o bisan wala gani sing ko ni mo to sampol ko, no, mga sako sang semento ni, no, mga inasudlan sa mantika, no, kag tanan ng mga produkto nga ginagamit taman pwede ta na ma-recycle, no, kag magamit naton, no, ina tamnan ta sa mga utan, kay para, no, hindi nakitapag budaya kay ti kabudlay man na nga sagad ta reklamo ano ni man tanan na lang magataas na. Pero ti way ka gani inisyatibos gulingon mo. Kung anong solusyon. Dapat may mga alternatives kita, no? So iban to yang ti nagahimo sina. Ti nagapaipoy-ipoy na lang ya no? Sige ti daway man kami akwa na. Wala man kami tawag sa gani ng pagapalibog na kayo, bisan din lang pwede kami kakwa diya. Uy, speaking, no? Sang sining pagsakap sang presyo sang produktong petrolyo, no? Di ba ligado may issue kita with regard sa price disparity, no? Nga tingala kita ang presyo to sa ibang nga lugar mas mahal ang Bacolod ikumpara to sa ila, no? Mas mahal ang Bacolod ikumpara to sa ila, nga aton diya mahal. Way ga pala riho, no? Ang mga presyo. Ti sa Manila subong as of the latest areo. Gin-post ini ni Bombo din sa mitong aton sa ning Anchorman reporter dito sa Bombo News Center. Ang diesel, no, daw yan ni Petron, ang diesel 66 pesos 30 centavos. Sa gasolina naman ang extra advance dito sa Manila ning presyo 79 pesos 74 centavos, no? Samtang ang XCS naman 80 pesos 89 centavos. Mas lala pag ito, no, sa Metro Manila. Ti ang cost of living mo to iya sa Metro Manila mas dako. Mas gulo gasto manggid, no, kung dito kay mag-star. Kumpara din sa mga probinsya. Pero ang ginalibugan sa ulo naton ang mga provincial rate, no, naton way nagaplariho kag mas kuan pagid gani, no, mas taas pa ya ang mga presyo diri sa Bacolod. Ikumparar mo dito sa Manila. Manila kita sige. Ikumparar mo sa bahin sang ikumparar mo sa bahin sang Iloilo, sa Dumaguete, no, sa Cebu. Taas na Japon di. That's why, no, nga ti amo ning preparahan naton, no? So, domino effect, what's next? Magtinaas ang presyo, no, sa mga petroleum products na ara sa bumugim. Magtinaas ang presyo sa mga petroleum products naton
kay Nicole abi naton ara na da ang kwan, no? Ang link naton. Magtinaas ang presyo sang mga produkto naton, no? Ti ano naman i-demand diri ayan sang tawo. Oh. So sa Sabado, ang aton nga business sector or I mean sa labor sector naton, ti nagkuha na to, no? Kinuha na to sila. No, nga ti may plano na, no, sa sa wage increase. That's not corrected. Wage increase ini, no? So pero ti nakibot kita, no? Kay ti duwak tuig magaliway increase ang sweldo sang tawo, ti nagantos sang ta. Oh, ti tanan madiliman na, no? Tanan, no? Madiliman na ina nga ti mahambal ti sige. Oh, taas man gabi ni. Oh, tuay takbalo ti subong gantos na tandaan ang basiwa ang 12% value added tax take effect naman, no? Ang sa Senenco nagbalik na magtas original naton nga per kilowatt hour nga presyo. Oh, amo na ni, no? So basi diri makalbong alimpuduhan ta. No? So para sa aton sa ring makutan, no? Aton lang da nga bisan pa paano tani, no, panawagan taman sa gobyerno kay mo to ganit sakto to ang siling ni LTFAB Director Richard Usmeña ngati ang mga transport sector ngayon kalaway lang galangit kay mga transport sector pam-initiate, no, nga sang kamando man ni abis ang presidente, no, subong na no ning paladalagan nga mga senador naton, no, anong inyong stand sa diri, bisik mos pangampanya nyo ya, no, eleksyon agila ni. Oh, ti anong mamimo nyo da sa mga sitting senators naton, sitting congressmen ta? May mga obligasyon pa kamo. Ang ining set sang mga nagdalaog last 2019 until June 30 pa kamo. Ti Marso pa lang subong malawig-lawig pa. Basi pagkalabot sa Mayo, sa Hunyo, pagtapos term nila, ang presyo ni sang petroleum products sa gasolina kag crudo nila bot na pesos. Magamo na, no? Mag-80, mag-20, mag-100. Ti sa may mga salakyan, bligya nyo lang sakyan nyo. Balik tas kalisa. Karobla. O mayo guro pang waon tatong karbaw to sa umakag amo ni palagawod di sa syudad ay, no? Nga may karusay. Kung may karo nga ginakwan, nga ginaguyod, no? So ti amo na pasibla matabo sa pila adlaw. No, ang ining ginahambal naton diri. O sige, 10 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa para tuntunan. Dema sa aton sa ringa pagpalaga. O di sige, no, alang pa sa bombo kay Marana, no. Sige, check naton, no, si Sir Frank Carbon sa MBCCI ba. Ti siling ko gani given naman nga. Damo mo negosyante sa bunga naga hinugyaw, no, especially mga nagabligya sa gasolina kay ginagutok ang mga gasolinahan subong nga gabi. No? Check naton sa Zoom si Sir Frank Carbon, Chief Executive Officer sang MBCCI. Sir Frank, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Kaupon mo sa buong gabi si Bombo Pons. Pons, mayong gabi. Yes, sir. Oo. Go ahead. Yes, sir. Salamat kayo, sir, no? Sa Siringa Time, sir. Bago lang kami naka-report diri, no? Sa tubang gasolinahan sang tubang sa Bombo Radio, ang gasolinahan, sus, grabe. Ang pilahay daw hindi magwanta, sir. No, kag ginalibot subong sang patrol ang bilog nga syudad sa Bacolod kay iba nagahingagaw, no, bakal sa patughong pafultang sa ilang nga masakyan kay ti karon, no, mas minus 4 ka oras na nang bilin, masaka na, no. So ti siling ko sir do mayo ini sa part sa business sector lipay gid subong mga business sector naton kay may tsansa gid yang kakulangon hubason subong matangki nila sir subong nga gabi mo, Sir Frank. Ina nga kalipay, temporaryo lang na. Ang masunod nga mga inadlaw, ang tanan nga negosyante, pati ng gasolinahan, mawiit na siya. Kay ini ang pagsaka sang krudo nga daw, sobra ka taas, ang 5 ka pisos daw, ay kunin makita nga taas sa akong kabuhi labanan, di dako nagi daw 2 ka pisos. So ini 5 ka pisos ang krudo, puwerte ini kusaka. May tawag na namon domino effect or sa business knock-on effects, may indirect effect siya. Una-una ged sa, of course, transportation, sa plitihan.
daw ang aton gani mga drivers, so jeepney drivers daw mas strike na sila kuno kay daw hindi na sila ginansya. So kulang pa sa krudong ilang di ba sila kabatak sa rental. Pagkatapos sinasang transportation, abi mong sunod pagkaon na. Oo. Tapos ang pagkaon saka, abi mo kuryente mo na. Oo, kaya ang kuryente, ang coal sina magasaka man. Coal power plant man di 70% sang aton di sa Visayas nga kuryente halin sa coal power plant. Part pa sinek, ang peak load sininiya, diesel pa. No? Ang tubig siguro ba si masaka pa. Kay klabanan source ang tubig ta subong ara pagyapon sa pumping station, ti crudo man ang ginagamit. So tanan nga basic masaka, pagkaon, kuryente, tubig, no? Kag transportation. So mawiit kita sini. Kag daw siling nila daw hindi ni katapusan, daw hindi niya may sunod pa ni nga mga dason nga inadlaw kay ang gera dito sa Ruso, kag sang Ukraine to, daw hindi pala krado kung saan umontat. Oo. Amoy ning ginapalibugan subong namon kay I'm sure gurong aton man national government kag local government kung paano anong contingency plan para biskan pagkaon na lang blind hindi matamaan gitamang kataas. Oo. So siling tagani daw sobra pa niya sa COVID ya Sir Frank daw busluton niya na yung bulsa mo mo tanan mo sinaka mo. Kay ang COVID daw matamat no? Oo. Pero hindi gulpe. Gulpe. Amo ning sakit kay gulpiada? Gulpiada, ti mayo abi kon naghalin ka sa mayo nga sitwasyon ti way patagan ni ka-recover. Bag-o pa lang na away tang COVID nga nagdula-dula, kanay ga pamingsar na tas ang economic recovery no, ang aton syudad ga luyag na mag-ula kwarta, amo man ang probinsya para may damo nga trabaho. Ti daway panagani nag full blast, kami amo man matamat man tani tipon-tipon kapital para makamatamat man abre kag maka-hire man ang dugang-dugang kado. So ay pagani ka pa segunda primera pa lang kunol sa dayon tungod sinisang 40 kataas nga saka sang balaan nyo man na siguro nga basta magsaka gani ang krudo halos tanan masaka. Okay. Sir, sandudo mo sa na-interview ko sa imo last week kasi ko gani saling mo nga ati dapat ma-circulate kita kwarta. Ati amo na ni guro nga nag-circulate gid sir? Wala makunol. Kay kaaman ang kwarta ngara subong sa kamuit sang tao ang income ya medyo kinuton niya na. 20% makadto na sa pagkaon, 10% na lang ano niya pa ng plitihan niya kung gaobra siya, ano niya pa ng eskwelahan sa kabataan kay face to face pa pliti. Pagkaon amo na. So in short, ang other businesses makunol naman. Pagkaon na lang ning makadtuan, plitihan para sa kabataan, no? Kag kuryente, imo lang kada magkingkita da. So limitado ang imo kwarta nga nakita makadto lang sa very basics. Di non-basic, wala na. So ensure ang restaurant, medyo makunol-kunol na siya anay. Ang travel, makunol-kunol man anay. No? Back to basics, gid ni tanan, which is pagkaon, transportation, kiti maubra ka, kabataan, may eskwela, face-to-face na, kuryente, kag tubig. Lain pa kung garkila ka balay, kay markila pa ka nga balay. So, amo lang na. Wala na inis kunola na yung serbisya tapos hindi kag sigarilyo, no? Kag lagaw-lagaw. Why na? So in short gali Sir Frank, hindi niya kwartalin sa gobyerno kundi sa savings niya sa mga tao. Kwarta sang gobyerno ang pagwaon for economic recovery para mag-create trabaho. Oo, amo na iya ang dapat subong ang economic recovery masugod sa paggasto tudo sa gobyerno para sa infrastructure, sa construction, para mag-create sila damo nga trabaho, para magdugang ang kwarta sa kamot sang tao kag maglapta. Kung maglapta na ni nga damo, kami amuman. Since may ara na kwarta ang cost sa mga tao, kami mamatamat man abre, kay ti may nugbakal na sila. Pero una ginanay gobyerno. Oo. Muna siya.
ang economic recovery kinatawag tani. Oo. Ti galing ti ang kwarta magakadto anay una gini sa pagkaon lang kay magamahal ang pagkaon todo. Kag pliti mo ti way ka mahimo maobra ka gid no. Manegosyo ka, kabataan, may eskwela, face to face. Muna. So limitado ang imo gastusan is ang basic. So all other businesses hindi maka-enjoy sang kwarta nga gakwan. Number 1 gid ang travel, mauntat anay leisure travel, no? Oo, mauntat na siya. Una, ang mga restaurant nga kaon-kaon sa gawa, makunol man. Oo. Ang mga hotel kay waay travel, makunol man. Oo. So, in short, even ang gasolina mas slow down na sila kay ang tao makinot man. Tama mo katamaan kumal madabot og sinta abiti man o kapas na kuni. Opisina balay lang Di ka mag-opisina balay ka meaning ang imo nga volume sang gasolina magagamay man ting kuno ang aton nga gas station magagamay man ang iya binta. Apektado sila, mas slow down ka man Okay. Oo. So, no? Amo ni siya, no? Ang subong ti nagaginutok ti basi buwas bala, no? Nang hawan man bang magasolinahan sini naton bla Sir Prangkaw. Kay na-notice nato gina grabing traffic iti ba ni ngagaw gid matughong gid mo. Kay masilingya kung makatugbong ko 40. Ang 5 ka piso sina 200 pa na masig ko. Kung mga mapultang ko 80, hindi may 400 pa siya nga savings na pinsarya. O tama na sling mo since full tank halos tanan sa buong next tomorrow, kulpa na. Why na sumay matugong for the next 1 to 2 weeks guro. Okay. Paway balay. Paway man sa balay, correct. Oo, wala anay lo serbisa, wala anay sigarilyo. Tanan nga lo bisyo-bisyo anay kunolgit ni. Sir, hindi man siguro siling matawag naton nga nagpanic buying ang mga kauturan to sa bunga gabi, no? Panic buying Amo gini? Panic buying na. Uwot na singanon. Ba niya may mga suludlan pag yung container mo? Gadala pa to container, gatugong pa. May labot siyang tangkiya sa salakyan niya, may container pa sa panic buying na. Kaya ma-save gid mo. Do ginaangot ang isa ka factor to ang pag-atake sang Russia sa bahin sang kuan no? Sang Ukraine. Ti daw amugid no? Gakatabo gid sa aton pati kita di piktahuan gid. Piktahuan gid dabot gid sa aton. Okay. Sige, anyway, ti amo na. So do sa akon halin sang pagsugod gid sa Bombo Radio do first time ini nga siling ko tuod man gid na sir no, mag-agree ka man sa akon. Pati TL subong sa mga gasoline stations nga tag-iya nagapamalakpak. Hindi. Kay nga sinilang sila nga gabi na makaginansid dako. Isa lang ka gabi enjoy nila. Oo. Ang masinod nga midulan magamay-gamay nila benta kay mas slow down ka na ikaw mismo guro hindi ka na maglagaw-lagaw no? Oo. Ang tugungan nice na kinot ka na balay opisina na lang sung volume sang pag-consume sang crudo magagamay man. Mahal gayo mo. So ang ila binta magagamay na. Subong lang na sila windfall na sila kay ang wala pa kasaka no? Binta nila halos naupos. So for so good was na no bla. Bisitahin yung gas station kay milag-milag na lang ng ang mga patugwang da. Okay. Labot nga puno ng tangki, siya daw pa kamahal. So, medyo ang lagaw-lagaw mo na. Kinot man. Medyo biskan jeepney kag taxi ni, magalaka-laka man tughong nila. Why man sila customer na, kaya tao, hindi man maglagaw-lagaw. Kitamaan man kamahal tanan. Muyuko lang na sa balays ni. Ang guwan ni daw, gin-lockdown naman ta sa balay ta. Pahuway-way ta na para maka-save git. Anyway, sa sining increase siguro dako ining increase karon alas 12:01 take effect. So paglataw nyo sir, ano may tsansa pa nga magnubo ini? Basta tanto nga hindi guro to mauntat ang gira sa kwan. Hindi ni guro magnubo Kag kon maguntat giman to gira, hindi na din automatic manaog man siya 5 ka pisos. Mahover pa na da siya na din amat-amat siguro na. Depende naman
kundi mahalin ang supply ta kung magdasig paggawa dayon. Kabalo ka naman sa negosyante, sila niya nakadapot na ta si Sinta, panaugon ta dayon sa 50, hindi niya na mata-mata lang. Oo. Control, di kabalo ka man siguro nga ang crudo, kuha ni siya. Kartel mo, minadikta lang siyang pila ka nasyon. OPEC, Russia, no? Amerika, kartel na sila. May istorya lang na sila, tapos ng presyo ta. Kung lang nila production, saka na dayo naman. Sige. Anyway, Sir Frank, sir, thank you gid no? Sa sining mga conversation naton. Good evening sa imo, sir. Oo. Bombo Ponsa, salamat kay kamayong gabi man si mo. Sige, salamat. Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Tinuwi man sa agree sa ako na. Siling ko sir, tiba si pati TL subong sang mga gasolina katagiya sa gasolina nga pamalakpak kada ko dako income. Hindi. No, subong lang nga gabi kay pagkabuas pa nilagi nyo bla kay ti maninit naman ang magpatugong pero ti bisa pa paano no? Daw lipay man sila. Pero sa toldo masakit-sakit sa bulsa naton pero way tamimo no? Ang mga savings sa kuan tagid no para makasave kita. Muna sa pinsare sa mga Pilipino mo para makasave kita. No, tinitar pagulato na mag-increase was unano kana gid imo nga bala mo nga ma-increase ani kana magtughong. Di siyempre full tank mo dae, no? Kag reserve kada. Kag sa mga utod man naton, in order nga ti para hindi magkita mas lalo nga maapektuhan sang sining sining kasakit sang presyo sang produktong petrolyo, no? Ti avoid tanay no? Mga unnecessary naton nga mga alakat pa kundi maging importante mo yung balay ta. No, kag ti family banding na lang kamuda. No, ang makagwa lang ni boss mo na may trabaho, makaopisina, no? Pero kung mga leisure travel ito, muyong kamuda. No, kung sa bagay ti kung dawa-dawa mo ya kag daw mga magranon kamo iya kag damo-damo mo kwarta ti di ta pugong sa inyo Pero kita mo ultimo nga mapigado. No, hindi tayo maka enjoy sa nga ti lagaw-lagaw na no ti way kumukbalo tapak kamo sang gasolinador sa masalakyan nyo na pero ang presyo hindi magwantahan. Ti alert level 1 man tato o daga pamalakpak kita kay tanan pwede nakagwa mga negosyo maka-open na pero ti sino mo open no sa negosyo magabuni nga dahuluson ka na gani ka bakal sang imo nga balahagan. Di ba? So mo gini kasakit gid no kabatsagon tanan kita apektado gid basta kuan gid basta produkto petrolyo magsinaka start saka basta sinaka naman presyo sang bugas sa tapos gid ta amo na yung pagkaon tas ang sinanlag nga balas kon matabo. Sige. Anyway, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos na nakaligat sa takna nga alas 8 sa gabi. Direman sa aton sa ring palatuntunan. Panik buying ya? Sang aton nga mga kauturan sa bunga gabi. Hatag ta na mapanamdom Pagbalik ta, Dr. Sigfard Kailian, may kopod naton, Bombo Dines Rubica, sa Provincial Capitol Makota Report yung makabanan, sining 25,000 kadoses sang Pfizer vaccine, nag-abot diri sa probinsya sa Negros Occidental. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma,
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin mga kabanan sa ato sa ring kapagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. O, di sa magatuan na ito ang report ni Bombo Dennis Rubica. Sa aton masaring pagpagalagad ang pag-abot sa bakuna. 25,000 ka doses sa bakuna sang Pfizer vaccine diri sa probinsya sa Negros Occidental. So pila naman ang makabenepisyo sini sang sinig sabit iya makabanan pag-abot sa bakuna sa probinsya. Sige pa yang sige man tuod ang aton sining vaccination, no? Pero i-check na to na kung pila na nalabuot na bla ang ining aton iya makabanan nga target, no? Para sa herd immunity sa probinsya sa Negros Occidental. May confirmation diri makabanan, no? Ang aton sining provincial administrator sa Atty. Refrando Diaz diriman sa aton sining pagpalaga. Sige, check na to, no? Si Bombo Dennis Rubica sa Pekalinya. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Dugang nga 25,000 no, ka doses ng Pfizer.
COVID-19 vaccine ang mag-abot akto po kay na spektar sining nga adlaw or buwas na sining adlaw ginadaw ay guro ka ingagaw most probably what si buwas niya ni maabot nga 25,000 ka doses ang Pfizer COVID-19 bumpos ako ining maabot ka 25,000 para ini sa aton 5 to 11 years old nga mga pumuli sa Negros Oriental nga nabakunahan na bumpos nga nagsugoy kita sang 3 weeks or 2 weeks ago bumupons 3 weeks ago abe no nga nagpatigayon kita dire no kay so far sa aton 5 to 11 years old nga mga Tigrosano nga nabakunahan mga siguro sobra pa lang ta 20,000 bumupons ka mga 5 to 11 years old nga nabakunahan na bumupons so ining vaccine sa ato Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga dako ning bulig na sa ato sini sa gyapon vaccination program, vaccination campaign naton diri sa probinsya sa Negros Occidental bumupos kay nagligat report tes dako naman ang aton sini populasyon diri sa Negros nga nabakunahan na bumupos kay actually ang aton nga herd immunity bilang nagsaka hindi instead to sa ligat nga 70% nagay mo na 80% based sa latest nga population survey sa aton probinsya tiga ligat to the mga 0.8 million lang tan supposed to be 70% aton herd immunity timo sila 80% based sa pinaka-latest nga total population sa probinsya mga 2 milyon sobra bumpos sining 80% lang 80% abis aton herd immunity po sige na bubos gyapon kay sa aton nga probinsya so far wala makita iya sang problema no di man kita shortage sa nga COVID vaccine ara mi gyapon sa aton nga mga nanuay-tuway nga age bracket sige man yapon aton nga pagpambakuna no sa aton probinsya sa mga LGUs naton sa kabusan sa aton sini nga probinsya Bombo Ponso laom pagani aton sini nga provincial administrator nga hope no kay subumupos as of today as of 5 PM no ang pinaka-latest na lang yang data sa POH sa active cases ng COVID dito sa Negros Oriental as of subong adlaw March 7 95 na lang bumupons less than 100 na kita sa mga kaso naton so bangod sini padayon nga pagpanaog sa kaso dito sa atong provincial administrator nga nagalaom gid siya nga malapot na naton ang ginatawag nga endemic no from pandemic of COVID-19 to endemic bumupons malang iyang kwan ayang ginpagay nagpasalamat siya sa aton mga health workers sa Pumuluyo bangod sang ila sini kooperasyon nga nakwanta from 4,000 labot-labot sa 4,000 na buligan naton nga napapanaog tob nga as of today 95 na lang ato sini nga active cases diri sa probinsya sa Negros Occidental ini mga incoming mga derings kampanya sa Attorney Diaz na di punggan kung pinagduguso sa aton makaturan kung importante lang siya na dapat kid magpabakuna kita against COVID-19. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Vaccine supply no I think Secretary Vince Dizon has already ensured that the province will receive about 25,000 para sa mga minors no below 11 no 5 to 11 years old lang kita sang supply no so thankful ang aton nga PHO kag ang aton Hospital Operations Department tungod sa sining development no we can continue our vaccination program para sa aton mga 5 to 11 para of course magbakod sila kag makabalik na sila sa aton nga mga eskwelahan. And we are happy about the efforts sa tanan nga Negrense in jointly no and as a united people no in terms of fighting COVID after a long time nga daw nagsakripisyo kita
we're almost there, no? That hopefully the pandemic will now turn into an endemic, and congratulations sa aton exerted efforts sa aton nga health sectors, ang aton nga mga frontliners, and of course sa tanan nga pumuluyo nga nagbuligid sa nga aton nga programa sa provincial government para magindilag-on kita sa aton nga pagbato sa COVID. Bombo po sa mato ang porsyon no, sa pagpahayag no? So tayo na lang ato na labuton di? Tayo na actually bumpon gamay naman lang Maguro mga kasi ko kung nagsaka kita 8%, 80% o 20% aton nga nga target no? Based aton 2020 abito nga census bumpos ti mga 2 million plus guro eksmita mga 1 point isip-isip tas ligat to report ang aton nga nabaksit ni mga 1.8 na 1.8 something po si musiling ka 2 million plus gamay-gamay naman lang guro abo mo po sa aton labutang maabot aton sila nga herd immunity now there is a probinsya sa Negros Occidental now ti Payaman gagmay na gid lang ang kaso naton diriya sa aton sining probinsya Sopeng ining mga palabuton ng kampanya nagpalabuton ng mga gatherings sa aton provincial senator nga hindi man siguro makahatagid sang kung may ara gid man mga dugang inadlaw subo ti guro gamay lagi lang single digit lagi lang pupos kapong do 5 na lang ka kaso no ang na-record sa probinsya 5 ka kaso may 31 cities and municipalities kita may mga zero COVID case na taguro sa mga LGU na ton? Ara na bumpos kinligan na report na sa to nga may mga LGUs sa kita nga naga zero cases na way na kaso ang COVID nung kahapon nga 5 daw 5 man to ka LGUs no nga may tag isa-isa lang ka kaso Bombo Pons no nga itong sa probinsya COVID hospital sa Cadiz daw less than 10 na lang bupon sa ato dito nga na-admit sa Cadiz COVID District Hospital ato mo po so gamay-gamay na gid lang no gabay pa sige na niya para at least makabalik ka sa normal magkakuan kita from pandemic to endemic Bombo Pons si mayo na no daw lipay man ta kon manibawa, no, ikaw isa ka mayor, no, sa isa ka LGU, isa ka syudad, sa munisipalidad, nga zero balang kaso na naton subong bubo din so do kandidato na ta sinigali isa kwan sa alert level 1. Amo ginabumpons kay sa mga nagligay nga report paig man sa aton gobernador ug provincial administrator nga dako gid ang tsansa nga by March 16 basi ma-downgrade na kita. Ma-alert level 1 na kita bumpons kay singko less than as of today 95 na lang no ang active cases sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Yung mga quarantine facility tagni according kay Dr. Kailian, way na gid ubos na gid. Way na ang mga duty to medical staff pinang kuan na to pinang dala to sa aton nga provincial health office kag ginapalibot sila sa mga LGUs ni mga LGUs tabla nga daw may nubo pa nga number of vaccinees didto ni sila sa mga ginapang deploy kag ginapang kadtuan ng mga lagyo nga barangay amo na subong obra nila kiti way mo sa obra sa facilities kay way naman tawo amo na subong as of since last week na September naton sa Catherine Diaz naging pang kuan at lagi pang pull out na sila kagi na pang deploy sila sa mga LGUs para magandak sa barangay vaccination particularly sa mga LGUs tablang may mga malagyo mga barangay mga sa umah mga rural barangays naton amo ni subong ila sini nga misyon para mas mapadamo pagid ng palaptap naton siling vaccination diri sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Pons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligal sa taknang alas 8 sa gabi. Di matamat na. No, kita makabenti pila na lang kadlaw, no? May siyam na lang kita kadlaw or 8, no? Na lang kita kadlaw ti kuan na taguro shift na kita sa alert level 1.
starting March 16 to March 31. Grabe no, pandemic, mga duha man ka tuig no. Kag ti naka kuan kita no, naka parigayon kita iya makabanan sang sining pagtulotawhay no sang aton sining tagsa ka mga kuan no, tagsa iya makabanan ka mga helikoton sa matag adlaw nga tanan. No, COVID ani pero ti balon mang ta no, kang tanan restod naman na no sa tanan-tanan nga ti pinangpiang naman ang aton nga kuan una bes ang ekonomiya ta. Ang mga negosyo naton ti way na paladayon, nagsaralado na ang pila ka negosyo naton sa bilog sini nga pungsod Pilipinas, and hindi lang pungsod Pilipinas no ang napektuhan sini kundi bilog nga kalibutan nga mo gid ang nagpatayog sa aton. No, so grabe man. So ti muni pasalamatan ta lang kita nga mga buhi subong no nga nagkalabilin dire. O ti mo na no doble halong kita. No, so hindi tanay pag pabayaan no ang aton siring tagsa ka mga kaugalingon no kay ang importante subong no nga kabalo kita magpakigbato no sa bahin sang kuan no sa bahin sang aton siring mga helikoton sa matag adlaw nga tanan. O sige, no so ang aton siring mga Facebook viewers na sa makabanan, thank you gid no sa pag parayon nga lantaw ninyo no. So si Roland Canson no, thank you gid sir no for listening nini lamasan kag press munin hadulos. Tutok mo naton every night back up sa kay Choy Mariano Galliano. Sige, may nagapamangkot diri bumbupon si check nyo abi no kung may kakulang kita sa oil supply no diri sa pungsod Pilipinas. No kay ang may maning iya ideya ya kay siling niya ako ya makasiling ko ya nga mataas ang presyo no sang produktong petrolyo kung kulang ng supply ta diri sa Pilipinas. Gaway na no ninit ang pag-deliver no. So, tidaw diri sa economics, no? Ang law of supply and demand bala, no? Diri ni iya mo ni gurong iya ginabasi, no? Nga kung dako ang demand, no? Kag kulang ang supply, no? Pero na tanan subong may masalakyan aros klabanan gani, no? Especially mga private ba, do mo lang gani gapagutok ro sa Mandalanon tadi. Sa law of supply and demand kung ay ta supply ti dako ang demand, so posible nga magamahal, no? So do may point man sa yati kung bastante kita diri supply sang petrolyo no kanang saka no ang ining presyo ti anong panawag sini no so it's high time na gisuro ti damo-damo nagiga panawagan ako ya sa mga lawmakers no ambot sino mangisog sini nga i-review hindi man sila nga ti i-crash out ko na no kay hindi man ta maka-express panawagan gidabi masaling paghambal ta aradayon mo no nga makambal ta nga ti ibasura no ang all deregulation law no kay deregulated ang presyo subong no sa mga petroleum products sa aton sa Pilipinas because sang oil deregulation law. So hindi na dali-dali nga mabasura ina, so it will done into process no proseso gid ang sundon sini. So ang iban nagasiling sa ti ikwan na anay no i-review lang naton anay ang oil deregulation law kay majority subong nagasinggitan gid nga dapat i-regulate gid ang gobyerno maka-intra gid diri nga i-regulate no ang oil deregulation law. But natawon nato niya no kag para yun iya makabanan nga obserbaran no kay kun do hindi na gid insakto ti basi ko na muning ginapangita nila nga kuan gid maggwa naman ang tawo no lakat naman sa Mandalanon nga magsinggitan naman sang sining pabugat sa mga Pilipino. Impo to alas 9 ng takna sa gabi diri sa aton nga pagparagad ala nato sa ring tiyempo no standby na kamodera no masunod na ang aton nga Santos nga Rosario and then ti araman no ang aton sa ring bombo hanay sa gabi. Lunes kita subong nga presentasyon no entrada nga adlaw sa siring nga semana bet sa 7 sa bulan sa Marso tuig 2022. Una ka Lunes sa kadato nga bulan sa siring tuig ang tuig sang mga Tigre. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ladies nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na madaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang Iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa Malahan nga Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga tinutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, pet sa 7 sa bulan sang Marso, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyong Lunes, mga kabombo? Maulanon sa karon diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa pihak sini masako gid ang mga pump boy bilog nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod, bangod sa kadamuon sang mga motorista nga nagapakarga sang krudo kag gasolina sa ilang mga salakyan. Mga nagayngagaw no, antes pa man ang big time oil price hike buwas nga adlaw. Ay nasa nga udto naglibot no ang Bombo News Team kag nakita nga ang diesel ang nagdangat na sa 55 pesos and 80 centavos ang kada litro, samtang ang platinum naman ang nagdangat na sa 61 pesos kada litro. Buwas nga adlaw, less than 3 hours from now, no? More than 3 hours from now. Less than na lang gani, 3 hours from now. Madugangan pagid no ang diesel ang magasaka sa 5 pesos and 40 centavos, tubtob 5 pesos and 50 centavos sa kada litro. Samtang ang gasolina ang magasaka sa 3 pesos and 40 centavos, tubtob 3 pesos and 50 centavos, humalin March 8, tubtob March 14. Masakit-sakit no, humalin kay nasang aga. Actually, humalin kahapon pa tanan nga mga fuel stations diri sa syudad sang Bacolod. Ang puno sang mga salakyan nga nagapila agod nga makapag-refuel. Kalabanan diri mga pribado no nga mga salakyan kag mga trucks nagikan pa sa out of town. Maya nakitaan man ang Bombo News Team no nga truck nga nagakarga sa krudo sa dako bala nga tangke kag mayara man sa mga nagapanic buying. Nagadala sang pila na bala ka mga containers, naga-hoarding no, so may pila ka mga gasoline stations nga naubusan sang supply, kaga sang hapon lamang nagaabot no, kainaman lang sang hapon nagabot ang fuel tanker nga nagreplenish sang supply. May pila naman niya ka mga gasolinahan, wala pa gani nag-take effect ang oil price hike, nagpasaka na kuno sang presyo. Check siya ron ina no sa Committee on Energy sa Bacolod City kay madamo sa nagpadangat sa mga reklamo. Ambal gani sang mga business sectors no, basta nagasaka bala ang presyo sang krudo, lauman nga masunod naman ang presyo sa pagkaon, presyo sa mga balaklon kag kuryente. So let's brace ourselves gid mga kabombo no. Amo na madamo gid ang nagapanawagan sa karon sa national government, ilabi na no sa aton nga presidente, kaya Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton ang iyang kinamatarong bala sa pag-suspend sa excise tax, sa value added tax kag i-review no ining oil deregulation law. Samtang ang mga transport groups diri sa may syudad sa Bacolod, partikular na no ang United Negros Drivers and Operator Center ining undok ang magapatigayon sa Unity Forum sa Miyerkules no Marso 10 alauna sang hapon, kaupod ang mga representatives sa mga commuters kag mga stakeholders agud nga diskusyonan ang ila ginaplano nga 5 ka adlaw nga transport strike sini nga bulan. Ining forum ang ginapatigayon no 15 days, 15 ka adlaw antes ang petsa sa transport strike. Agod nga madiskusyonan ang validity sining untat biyahe no kung nagakadapat kinman bala nga ini ang patigayunon kag diskusyonan man ang iban pagid nga mga demands no kag hingyo sa transport sector, lakip na ang ginapanawagan bala sang transport groups no sa LTFRB nga pagpasaka sa plete nga 2 pesos and 50 centavos. Nagapanawagan man no si Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation
and traffic diri sa syudad sa Bacolod sa mga drivers bala nga hindi no magpagamit agod nga matigayon ining transport strike kay bangod sila man gihapon ang mapierde no hindi lamang commuters ang mapierde kung maguntat biyahe. Imagine 5 days lapit ina isa ka semana ti ang mga drivers kung hindi sila mag-drive, kung hindi sila magbiyahe, wala man sila sang kita, wala sila sang trabaho for 5 days, hindi na sila makuha sang kalanon. Pabantayan ta lang no kung ano man ang mangin resulta sining Unity Forum sa transport sector sa Miyerkules, kung ano ang ilang maisugtan no sa mga transport groups kaga sa mga commuters sa ginaplanuhan nga patigayunon nga transport strike. Samtang nagpatigayon na sa meeting no ang Negros Occidental Police Provincial Office, ang NOCPO sa Joint Security and Control Center no nga ginapangunahan sang Commission on Elections kung sa diin ginhambala no ang sitwasyon sa mga syudad kag mga banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental, kasubong man ko na paano bala magpangampanya ang mga local parties sa 2022 elections. Sa nasambit nga meeting no naglatag sila sa security plan sa tanan nga mga local government units na nagapadayon no sa karon ang enhanced managing operation sa mga kapulisan kung sa diin ginatun-an nila no ang mga crime plot kaga mga crime map kung ano oras nagadamo ang krimen, kasubong man kung paano sa mga inino mapa-intensify bala ang ilang mga checkpoint operations agud nga malikawan ang mga krimen bala may kaangtanan sa eleksyon. Especially nga sinigid nga season no election period nagapakitang gilas gid ang mga makawala nga grupo no mga katapo sa New People's Army. Nagapadayon man ang Oplan Baklas sa national kasubong man sa mga local campaign materials nga malapit na lang magumpisa no ining malapit na lang daan magumpisa ang local campaign period sa March 25 na. So, gina-remind man no, ang tanan nga mga kapulisan nga dapat maghatag lamang sila sa seguridad kaga hindi sila dapat ang magpangbaklas bala sa mga campaign materials nga ginapangtapik bangod yara man ang COMELEC no under ina sa jurisdiction sang COMELEC. Buwas nga adlaw Marso 8 no International Women's Day kaga kadungan sa Women's Month subong nga bulan no Marso. Ginaselebrar man ang ginaselebrar subong nga bulan no ang contribution sa mga kababainhan sa aton nga sosyedad humalin sang una hasta subong. Ang pamunuan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang NOCPO ang nagselebrar man no kaina sang aga may ginpatigayon sila nga seremonya kaga mayara sila sang 4 ka mga female awardees. Hindi man nga daan basta-basta bala kung isa ka kababayi no tapos isa ka pagid ka pulis. So buwas nga adlaw lauman no nga may mga patigayunon man nga mga programa ang pila ka mga ehensya may kaangtanan sa selebrasyon sa Women's Month. Dito gayaton man siya kero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolyani Zil Minardo tuhoy no sa 4 ka mga persona nga nadakpan sa drug by bus operation sang Bacolod Police Station 6. Kaga si Police Lieutenant Colonel Joe Malong ang hepe sa Bago City Police Station ginkilala bilang isa sa mga top most female PNP personnel with good deeds. So nag-guest man ni nato no sa nagligad nga tuig sa GMP Good Morning Philippines si Lieutenant Colonel Joe Malong no sa pagselebrar man sang Women's Month no sang tinalikdan nga Marso. So aton ini karon check karon ang dugang nga detalye tuhoy diri sa patrol kaya Bombolyani Zil Minardo. Samtang nagapakiangot kita kaya Bombolyani, diri kita anay no sa aton nga balita nasyonal. So gimpayag sa Commission on Elections sa COMELEC nga ang mga kandidato bala nga hindi no magtambong sa palabuton nga presidential kaga vice presidential debates ang magapangatubang sang sanksyon. Sa isa ka press conference ginapahayag no ni COMELEC acting chairperson Socorro Inting nga ang mga hindi abi magtambong sa mga debate ang hindi na makagamit no sa official e-rally channels no sa COMELEC para sa nabilin nga campaign periods. Kaya syempre gusto gid no sang poll body nga makigbahin gid yang tanan nga mga kandidato no president kaga vice president sa mga patigayuno nila nga debates no. Kaya ginpayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga naagrihan naman nila no sa mga kandidato ang nasambit nga sanctions. So kung hindi sila abi magtambong sa debates then hindi sila maka-air no sang ilang e-rallies sa e-rally platform sa COMELEC.
Ginapayag man no, ni Jimenez nga ang mga mga specific questions mga ipamangkoton sa debate ang magapabilin nga confidential. Hindi na yung paghihatag beforehand sa mga kandidato kaya mugin man na dapat on the spot ang ilang mga sabat para hindi bala scripted para matutuod gid. Dapat gani wala na naya kumbaga ginaguyod bala ang isa ka kandidato nga magtambong sa mga debate. Kaya exposure na gani opportunity na nga malatag ang ilang mga plano bala kaga mga plataporma para sa pungsod. Unless lang kung confident ka gid nga madaog ka kag hindi mo kinanglan exposure o kon wala ka gid man sa plataporma nga malatag para sa pungsod. Di ipabilin man sa COMELEC nga empty, bakante ang podium sa mga kandidato nga hindi magtambong kaga it's up na lang for the people to interpret the meaning of it. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Singation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Sa Bombo Jairi, maulanan nga gabi sa aton nga tanan, ilabi na gid sa aton nga taga Palamati sa subong nga Bombo Jairi, no? Live kita para mag-checker diri sa syudad sang Bacolod ang sitwasyon sini. So ari kita subong nga Bombo Jairi sa dalan sang Lacson kung di makita nato ng subong ini ang area is medyo maganagan na sini ang galaw ka trapiko unlike sa Gina Bombo Jairi nga daw medyo kasako gid no katama kay naibaluan naman naton may ara price hike was sa gasolina sinike sa diin Bombo Jairi ini ang mga kauturan naton mahambal ginaton nga nagapanik price so nagapanigana ni kay subong daw medyo mandubo pa ang presyo sa gasolina kagka buwan Marso 8 ko na dugay-dugay Bombo Jairi pila na lang ka oras ang nabilin. Nagapanginyawat sila Bombolyani kaya imagine 5 pesos bilang daan ang igasaka sa presyo sang gasolina ti kung tag 20 na bika litro ang igapatugong sa ilang mga salakyan pila pa na shin pa na Bombolyani buwas no. Correct, Bombo Jairi, sa paglipod sa aton gadi ginakagina nga naga-Facebook live kita. Ang iba naga-comment sa una ko na ang 10 pesos, 3 na ka litro kung magpatugong ka gasolina, Bombo Jairi. Pero subong, ang imong nga 10 pesos, na isa na lang kagto nga sinikag. Hindi siya masakit na Bombo Jairi, kundi para sa ila manig kagin makot, no? Ligit ka ng batikulon sa presyo sang fuel, no? Sa pagataas, subong Bombo Jairi, kung sa diin daw kabudlay gini sa bahin lang sa mga drivers kiti Bombo Jairi nagtaas ang fuel pero ang plitihan amo lang sa gihapon although mga 100% naman ka pasahero sinangila nga mapasakay no ilabi na gid sa mga jeepney pero ti ang taas so hindi man hamak Bombo Jairi diri sa bahin sang fuel na sa gasolina crudo kag ano pa man nga mga sahi sinisang petrolyo Bombo Jairi. Ang hambal gani bala Bombolyani sa business sector ko una lang ni kuno ining petrolyo bala lauman pagid ko kung magasaka gid man ang kay sa karon nga nagasaka ang presyo sang gasolina sang fuel lauman nga magasunod man ang presyo sang mga pagkaon Bombolyani. Amugid gani Bombo Jairi kasi kung magtaas ni ang gasolina sa mga deliveries ni so mataas gid sa bahin sa transportation man ang import kag exportation na sini sa mga pagkaon o kung sang ano man nga mga goods and services sa Bombo Jairi hindi lamang ini sa fuel kundi sa goods and services gid so lauman sa man ang pagtaas sini apektado ini tanan Bombo Jairi nga mga goods and services once magtaas lang ang gasolina o kanang fuel Bombo Jairi sa hindi lamang ini sa Pilipinas siguro sa bilog man nga pungsod nga ari subang pungsod ako na bilog sa libutan na Bombo Jairi so diri sa mga kauturan naton subong Bombo Jairi naga-amat-amat pag ini sila ilabi na gidra sa may dalan alihes may isa dira Bombo Jairi nga bulubahado kana medyo barato nga gasolinahan tigina pag checker namon sumadamo gid sa tama dito ang nagapatughong Bombo Jairi kalaba sa nga pila at sa subong gani na medyo madamo-damo pa sa gihapon subong diri sa may downtown area na nagapakadto pa kami pa ini ang mga nagabiyahe nga mga jeep, mga tricycle kaga kasubong man mga private vehicles sa Bombo Jairi. So matipid-tipid lang gid kita anay Bombolyani kag sa aton dira nga mga kabombo ano ta lang gid siguraduhon ta lang gid bala ang aton nga kadtuan importante antes na lang gid kita magbiyahe kay kamahal na gid sa karon sa presyo sa gasolina. Correct, Bombo Jairi. Ang nagani kagina ang comment sa aton ni FB Live na pag-checker naton sini sa mga sitwasyon sa gasolinahan nga budget na lang. Kung wala lang man importante, sini nga kaladtuan sa gwa, pahimunong na lang sa mas malaya. Para man sa ibang gari Bombo Jairi, ibaligya ko na lang yung salakyan kung pag-ibakal sa nga kudo kung
gasolina. Leta ba sa drama mo, Jairi? Admon sa niya nga Correct. fuel, so wala ka man sa lakyan. Ang iba na bike na lang ko, no? May ara man mo, Jairi, nagambal nga. Di nami man nga exercise ang walking kang jogging. Si Mayo na mo, Jairi, kung pila lang, isa, duwa lang ka kilometro, si daw okay pa na. Pero kung mga pulo ka kilometro ang imo nga balay, no? Ano sa imo nga brahan, so daw kakapoy man na mo, Jairi, daw silot agoniya na yan, no? Hindi na naya jogging, kasi daw ka layo na ginaya katama para sa mga kauturan naton. Kag ang panumdong pag iniba mo, Jerry, sa mga kauturan naton, kung madayon, ini ang transportation strike, no? Sa mga drivers naton, mga pinalangga naton nga drivers, diri sa may syudad sang Bacolod, no? Kay lauman sa ina, sa before matapos ni ang march, pero kabay pa mo, Jerry, no? Hindi lang kay kaluoy man sa may mga obra, nga wala isang ilagid nga mga salakyan, Bombo Jairi. Kung lang tawon tabong bulyani, hindi man lang ang mga commuters, no, ang makaluluoy. Actually, makaganar na digani siguro ang mga may ara bala vehicles nga ila kay mahawan ang dalan. Pero pati mga drivers bala sang jeepney, Bombolyani, mangin makaluluoy man sila kay 5 days man sila nga daan nga wala sang trabaho, wala man sila sang kwarta nga magasulod sa ila. Yes, correct na Bombo Jairi, no, sa bahin sa drivers kag subong man sa mga pasahero. So amo pa na ang kinanglan, binagbinagon man sa aton nga mga jeepney drivers kung ano ini ang epekto, no, sa both parties sa ila sa mga drivers kay kasubong man na Bombo Jairi, mga kauturan naton nga may mga obra o kon may mga kalatuan nga mga importante, no, nga sakay lamang sa mga pampubliko nga salakyan. So Bombo Jairi, dire kita, no, una naton ini ang good news sa Bombo Jairi kung sa diin isa ka personnel, no, sa nga PNP diri sa may syudad sang o kana sa may probinsya sa Negros Occidental na Bombo Jairi ay ang gintagaan man ni, no, sa nga award o kana awarded ni siya si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong sa nga Bago City Police Station, Negros Occidental Police Provincial Office, no, Police Regional Office 6 nga nagaani ni siya sa award as one of the 10 PNP female personnel with good deeds sa celebration ng sinisang 2022 National Women's Month during sinisang flag ceremony, na flag raising and awarding of a PNP female personnel nga hiwat Bombo Jairi sa Camp B General Rafael C. Crami, Quezon City sa nga sinalikdan o kana sa sinilang Bombo Jairi nga kagina sang aga March 7, 2022, no. So isa ini ka ehemplo man si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, na so amo ni ang ginahambal sa Bombo Jairi nga women empowerment, no, o kan empowered women. So grabe, isa ka ehemplo kan role model kay sa rin babae Bombo Jairi, no, kay isa ka police, no, may mayo nga hinimuan hindi lamang sa may ila departamento magina Bombo Jairi sa bilog nga organisasyon sa Philippine National Police. Correct, Bombolyani. Believe kita ni actually Bombolyani kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, no? Kaya syempre alang kita makakita sa babae bilang nga police, tapos Chief of Police pa siya, no? Subong sa nga Bago City Police Station, former PNP spokesperson, PRO 6 spokesperson man ni si Lieutenant Colonel Malong, Bombolyani, no? Correct kada Bombo Jairi. So amo na, no, kung makaya sa lalaki, mas makaya sa mga babae, Bombo Jairi. So empowered kita nga mga kababaihan kay Bombo Jairi. So amoy na, no, ang maayong nga balita nga nadala ini siya sa pulo, no, isa sa mga pulo nga gingaan sang award sa nga bilang ini isa ka top 10 most empowered. So isa sa mga may maayong hinumuan, no, sa bahin sini sa Philippine National Police. Bombolyani, buwas nga adlaw, no, International Women's Day, no, celebration sa mga kababainhan. Correct gada Bombo Jairi. So aton ini sa ulugon o kana celebrara man kita bilang kita katapo man, no, isa ka babae kaga amina Bombo Jairi, no. So ano man nga mga pagtilaw o kana mga hilimuon nga makaya laman sa mga lalaki, so kitang babae kayang-kaya man ang Bombo Jairi. Correct, Bombolyani. Bombo Jairi, dire naman kita sa isa ka balita, no. Kung may good news Bombo Jairi, isa sa mga nadakpan bad news ni kaya sa bahin sa kapulisan, sa good news niya Bombo Jairi, isa naman ka achievement. So kundi bakit ka gina Bombo Jairi ini ang nagkaradakpan sa patigayon ng drug bypass cooperation sa Police Station 6 sa sa pagpanguna man ni Police Major Leo G. Istopa, no, ang station commander sa Police Station 6 DCO.
Ini Bombo Jairi kagina sang hapon lang gining nadakpan kag iligin patigayon sa Purok Chico, Barangay 28 Bacolod City kung sa diin ini ang aresto ang main subject diri si Kurt Lester Naranha. Kurt Lester Naranha alias Nunoy, 22 anyos ni siya kag residente sa sambit na lugar. So ang ikaduwa nga nadakpan amo ini si Ricky Tijada. Ricky Tijada 48 anyos kag pareho man ini nga residente sa nasambit nga lugar Bombo Jairi kag kasubong man si Agustin Buenvista 53 anyos kag residente ini sa Purok na Iluswagon, Barangay 30 Bacolod City kag ang ikaapat amo si Junji Deruel 42 anyos kag residente sa Purok Bagong Buhay, Barangay 30 Bacolod City. So ini Bombo Jairi kag ginakot in the act ini sila no nga nagasnip sinisang illegal nga droga sa sulod mismo sang ginarintahan sini nga balay no sa isa diri ka suspetsado wherein Bombo Jairi na ma-consider ini ang ginarintahan nga balay nga drug den kag ini na nakuhaan ini sang ginasuspettuhan na siya ang apat Bombo Jairi no nga ginabulubanta may ara kabugaton nga 2 gramos kag may ara standard drug price nga 13,600 Bombo Jairi. So gina-process sa inisubong sang kapulisan no ang ila sining nga mga papeles para pagapasakaan sa kaso sa pagbaylar sa Section 5, 11 and 12 sa Republic Act 9165. Subong Bombo Jairi ini ang apat ka suspetsado yara na nakahulong sa Police Station 6 for proper disposition. Bombo Jairi para sa dugang pagid nga detalye pamatian bala naton ang tingog ni Police Major Leo Estupa. Yes, ang ato na subject sa ato nga bypass operation, gikilala nato na si Kurt Lester Naranha, i-Abdo alias Nunoy, isang Barangay 28, Bacolod City. Way na tigayo din nato na mabakla ni siya worth 300 pesos. Mabakal siya sa ato nga pusher buyer sang Shabu. Kag natigayon man nato na ma-apprehend ang yan mga upo diri sa balay. Nawaring sa arrest, na caught in the act sila nag-sniff sang illegal drugs. Kami nakuha man din ng mga plastic sachet, gakunting sang illegal drugs, may mga tutor, kag improvised lighter, kag more or less mga 2 grams ni siya ang estimated weight with standard drug price, more or less 13,000 pesos. Kag matigayon na natin nga mapasakaan sang kaso sa pagwilar sang Section 5 sa pagwilar sang RA 9165 kagang siya na ng mga upod sa violation of Section 15. Sir, ang subject, good sir, may previous case na sir? Ang subject based sa ito na monitoring, ipacheck ko pa niliwat. Kay for the meantime, mamula ni ngamon nga monitoring siya nga diri siga kadto kag diri sila gapaplastar sa paggamit sa illegal drugs. Kag wala man sila gid na permanent nga obra. Pero aray ni siya sa watchlist ni sir kag sa barangay? Yes, aray ni sa aton nga watchlist kag more or less na mga 1 week naman ang ato na monitoring ni sila ni kag sa diri nga area. Kaya madamo na reports. Ma-consider ni nga drug den ang ilang ginaposisyonan diri? Yes, ma-consider man nato na drug den o lugaran na di sila. Kay damo na mga complaint man pagi man sa mga pumuluyo sa barangay. Yes, Bombo Jairi sa motang pahayag ni Police Major Leo Estupa subong ini ang apat ka mga suspect is ato na Bombo Jairi kaga gina-process ng isang kapulisan ang ilang mga papeles para mapasakaan sinisang kaso angot sa 91 sa paggalapas sa Republic Act 9165 Bombo Jairi. Kamusta sa karon Bombo Yani ang sitwasyon dira sa syudad sa Bacolod? Halin pa kaina medyo nagainulan-ulan no? May mga pilaman ka mga bahin sang syudad nga ginbaha? Siri Bombo Jairi no? So medyo hindi magidamo sini katudo ang ulan although ga panaliti no kag wala nagaulaw sini so wala man gid sang may ginbaha diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. Medyo gadanaw-danaw lang iban nga parte diri sa area sang Bacolod Bombo Jairi pero kaluyan wala sang may ginbaha. Kaga amo ni Bombo Jairi no madanlog agid subong kag may pipila ka mga areas madulom-dulom kag may mga under construction nga mga dalan. So liwat pahanumdom naton sa mga kauturan naton ng Bombo Jairi nga hinihilay lagi sa pagpadalagan no kay nagainulan medyo madanlog ang dalan kag may mga guba-guba no ang iban ka mga parte ni kadalan under construction kag amo na slowly but surely gid Bombo Jairi. Sige Bombo Yani, madamo gid nga salamat.
Yes, sa Bombo Jairi, like kita gikan na diri sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So buwas nga adlaw no mga kabombo, Women's Day no, March 8, 2022 kaga sini nga bulan, Marso, Women's Month. So para gid ini no sa mga kababainhan kaysa una ang mga babayi ara lang bala sa sulod sang balay no, pero subong we have the freedom na to choose a career no, maski pang lalaki pa na no, may mga babayi na sa karon nga nagapulis no, may mga babayi na nga naga-abogado no, kaga may mga babayi man nga kumbaga naging leader bala no, so naga-amat-amat nagid kumbaga ginhatagan sang freedom no ang mga kababaihan sa karon sa sosyedad. Pero ining selebrasyon hindi lamang para sa mga career woman no, although ginakilala kalabanan ang mga career woman kada amo sini nga bulan, kada amo sini nga mga celebration, pero ining Women's Month para gid ini sa tanan nga mga babayi, especially sa mga housewife no, sa mga iloy, kaya hindi bala mahapos ang mag-atipan no sang imo nga pamilya, mag-atipan sang imo nga bana, sang imo mga kabataan, pati man no sa pagpaninlo dira kaga pagtrabaho sa sulod sang balay. So iselebrar tagid no ang aton nga mga pagkababayi, kung diin man kita sa karon na nahamtang no, kung diin kita naga-serve sa karon. 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi kaga sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kag sa aton man nga nga YouTube. Mayong gabi, especially kaya Sir Elmer Garde nga nagalantaw no nagikan sa Talisay City. Mayong gabi kag stay safe. Gid kita tanan magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inayin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo